11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DUFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sang the number one and most trusted source of news and information ng Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes, thank God it's Friday. Hulyo 3, tuig 2026. Inimwala gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Punong barangay sa Rizal, Palapala City proper, nagalain ang gabot matapos nga wala nag-agi sa iya ang bulig halin sa city government. May kantanan sa tagtaganay sang bugas. Pag pangatag sining bugas, may pinilian. Sa dugang pa nga mga balita, banwasang pamiyagin na deklara bilang Sorbete Capital of Iloilo. Sa iban pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita, Iloilo Provincial Veterinarian Office nagapanugyan temprano para sa mga hog grower nga istriktohon ang biosecurity measure bangod sa kasubong sini iyang paglapta or pagpamahog sa African swine fever. Sa iban pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita driman sa ton sini nga pagpangalagad ang napulkom ginakabig sini karon niya nga high profile ang nasambitan sini nga insidente or ang operation sa IMEG sa Molo Police Station nga kung sa diin naging sulod sini sa IMEG ang Molo PNP agod pangitaon o reserve kung tani ang warrant of arrest batok sa isa iya ka dismiss police nga may kaso nga murder. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon diri sa aton sini nga pagpangalagad si Ilonggo Senator former Senator Franklin Nadrilon, former Senate President, gina-question karon ining pagpatigayon sa ginatawag sini gani unannounced nga rally sa Iglesia ni Cristo. Gina-question sini niya 11.8 bilyones pesos ang confidential kag intelligence fund under sa 2026 national budget. O tinga yang mayara sa way gid sa may nakamutikaw nga ang Iglesia ni Cristo magapatigayon sang rally nga nagparalyze ang parts ng EDSA kaga nag-expose sa kapaslawan sa intelligence ng aton sini mga otoridad. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa mga nagapanguna ng mga balita nasyonal ining pagtutok naton sa kay Bagyo Inday. Pananglitan magsulod ni sa Philippine Area of Responsibility pagkatawgon ini siya nga si Bagyo Inday. Posible ini nga mangin super typhoon. Hibalo na to ng latest diri karon sa aton man sini nga pagpagigangot sa Pag-asa Iloilo diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita nasyonal ang kaso batok sa kay plunder charges batok sa kay Senator Rodante Marcoleta nga nangin kausaman sa unannounced rally sa Iglesia ni Cristo na file na sa Office of Sandigan or sa Sandigan Bayan. Kagapon siningadlaw ginpatapos lang sa ombudsman ang rally sa Iglesia ni Cristo kagagin file ining plunder ining non-bailable offense batok iya sa kay Senator Rodante Marcoleta. Samtang sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon, bomb threat, deadly weapon sa eskwelahan, kabigon nga critical offense sunod pa sa Department of Education. Lala na gid karon sini Banwa or makabig naton nga malala na ang sitwasyon sa bahin sining mga threat nga nagakalinabo diri karon iya sa bahin sa mga bulutuan hindi lamang kay diri sa probinsya and syudad sa Iloilo kundi halos
sa nagkalain man sini nga bahin sa nga pungsod na Pilipinas. Kagapon dito sa may Davao, may estudyante ito nga ginabuli, biktima sang pagpambuli. Ini naguro bang kagwanta? Gintindugan ng iya sini nga kaugalingon, pinangbuno niyang nagabuli sa iya. Sa Cebu to, may ara man nakabaton, senyor, napuhag man ang mga estudyante, no? Lakip na mga school teachers, bangod man sa sining threat nga may ara sa pagpangalutang pati gayunon. Tisa karon mga kasimanwa, ang Department of Education nagpabutsyag diri nga ining bomb threat kag pagdala sang makamamatay nga armas sa sulod sang bulutuan ang lakip sa critical offense nga mayara sang kaupod sini iya banwa nga mabugat nga disciplinary penalties. Sunod pa sa Department of Education, kamahin sa school safety campaign ni Education Secretary Sani Angara, no, agod nga mapasiguro ang safety sa mga bumulutho, mga learners sa tunga sang nagainit karon nga challenges pagpanghangkat sa bahin sa school security. Why pa man sini o kung why ginapanugutan ang naman sini iyang threat sa safety sa mga estudyante, responsibilidad sa tanan nga ipabilin nga safe ini sila kag subong peaceful ang mga bulutuan. Sunod pa sa kay Secretary Angara. Sandig sa Department Order Number 006 sa series of 2026 ukon ining guidelines sa pagpasiguro sa safe and motivating learning environment, SMLE, no, or ESMLE. Ang bomb threat jokes subong man pagdala sa deadly weapon ang ginakonsiderar third level offense nga mayara sang pinakamataas sini nga disciplinary classification. Ang pinalidad sini sa tagsa iya ka offense sa mga biyan ang gina-categorize first level offenses ang magamay nga paglapas katulad sa pagpamuyayaw, simple nga pagpanguba kag sala nga impormasyon. Ang penalty sini is sulat or sandig sini sa sa mga pagsulundan ang pagsaway, pagpatawad sa mga ginikanan or ipatawag ang mga ginikanan kag sumungman suspensyon. Kung second level offense na, mas malala na ini o kung liwat-liwat nga paglapas katulad sa stalking, pagpamahog, pagpangawat, no? Ang minor nga physical nga halit, no? Ang penalidad sinibanwa is mandatory suspension kag non-readmission o kung hindi na pwede nga makabalik pa dira sa bulutuan. Lakip na diri ang exclusion depende sa kabugaton sa iya siningagin na lapas. Sa third level offense naman, ang pinakamalala sininga kaso katulad sang hazing, homicide, sexual assault, bomb threat, pagdala sang pusil, mga explosive, illegal nga droga, kag anuman nga sahi isang pagpangbastos or acts of lasciviousness. Ang mayara sang pinalidad nga non-readmission o kon exclusion, lakip na ang automatic referral sa law enforcement kag social welfare agencies. Gin-explikar sa DepEd ining non-readmission, hindi na posible or hindi na posible nga mag-enroll ang learner or mumulutho sa masunod sa ining school year, pero panugutan pa ini siya nga tapuson ang current school year. Sa exclusion naman, gilayon sini nga pagkakakson sa listahan sang klase, pero pwede pa nga ipadayon ang edukasyon pinagi sa mga nagakaigo sini nga interbensyon. Dugang pa sang Department of Education lakip sa mga guidelines ang risk assessments, confidential incident reporting kag mental health support para sa mga biktima. Tinutuyo sini nga magtukod sang inclusive kag protective culture sa tanan nga mga pampubliko nga bulutuan. Ti sa bagay sini sa ato niya nga mga kasimanwa, amo ni gani ang mga teachers ginatawag nga second parents kay ang abulutuan, amo ni ang second home, magluwas nga second home ang
ang primary sini iya nga tinutuyo nga anaga kadto ikaw sa eskwelahan, amo iya ang pagtuon, amo ang pag-learn, no? Sa aton sini nga mga kabombo. So why ginadaya sang lugar ang violence kun tani? Why man na dira sang lugar ang butang sa alang-alang sa kabuhi, sa seguridad, sa mga bumuluto o kung nag-eskwela. Pero sa subong siningan tinion, ginumpisahan lang niya sa pagpangalutang dito sa may Tacloban City, may pipila na gilayon ka mga insidente, no, sang violence or threat sa nagkalain naman sininga bulutuan dari sa pungsod na Pilipinas. Sa aton sinikaroon niya nga mga kabumbo, ti ining memorandum bago lang ini, sa aton sini nga mga kabumbo, bat ko nabutan sini adtong nagtabo or nagkalanabo diri iya sa may syudad kag probinsya sang Iloilo nga may ara sang serye sang bomb threat kag kun mapamatud-an nga isa sa mga bumuluto o kun estudyante mismo sang isa ka bulutuan nga nagkabaton sang bomb threat, automatic gid ini siya banwa sa aton sinima kasimanwa nga magapangatubang sang third level offense. Kay ti ining pagpalaptas sang bomb threat karon o kun sala nga or pagpamahog, no? Dako ini nga bagay sa bahin karon sang isa iya ka bulutuan or eskwelahan sa aton sini magkasimanwa. Nakita nyo naman, kanabatsyagan nyo naman ang tuga sini nga huol diri sa bahin sa syudad ka probinsya sang Iloilo. Ginpang suspend ang mga klase sa aton sini nga mga kasimanwa. Pagkadason sini madlaw, may ara naman sang another bomb threat, nagatinabukanay lang ang bomb threat banwa. Ang aton sini nga Explosive and Ordnance Division labot na nga niya sa ila sini nga limitasyon sa ila sini nga pagpugong, no, sang ila man sini kakig kay hamako nimo las 5 sang kagahon may bomb threat sa isa ka bulutuan. Pagka las 5:30 may harap pagid sang bomb threat, pagka las 7 may harap pagid sang bomb threat. Do kasubong nga ginahampangan iya ang aton sini mga otoridad. So this time, sa sining Department Order number 006 sa series of 2026, may mga nagakaigo na diri nga disciplinary penalties, no? Para nga hindi na magduging, hindi na magdamo pa ang nasambitan sini karon nga mga hitabo. 47 minutos na nakaligad sa takna sining alas 7. Standby kay check karon aton ang pinakauling lakat sang panahon direktamente karon sa bahin sang Pag-asa Iloilo. Nagpabutyag sang pagkadismaya diri si former Senate President Franklin Drilon, kag subong man gina-question niya ano ang natabo sa 11.8 billion pesos ka confidential kag intelligence fund under sa 2026 national budget matapos nga ginkibot ang aton sini mga otoridad na paralyze ang pinakabahin sang EDSA, no? Kag kun sa din no na-expose diri ang kapigaw sang intelligence sang aton sini mga otoridad sa surprise rally nga ginpatigayon sa mga katapo sa Iglesia ni Cristo. Bilyon-bilyon ang intelligence fund, pero isang malaking kilos protesta na nagpahinto sa EDSA, nagpahirap sa mga commuter, nagpabagal ng negosyo at nakaabala sa publiko ay hindi lamang naagapan o na-monitor ng maayos sunod pa sa kay former Senate President Drilon. Sa aton sini nga mga kulturante, ang pulis kuno zero intelligence man sila sa nasambitan sini nga rally. Despite nga bilyones ang intelligence fund. Sa aton sini nga mga kabumbo, diin kunong intelligence, diin ang intelligence fund, amo ning hambal sa anay Senate Presidento. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ang rally nagtuga sang disruption sa transportasyon, na delay ang mga trabaho, ang iban sini nga mga estudyante nga naga-eskwela kag may mga exam wala makakuha sa eksaminasyon, kag mga businesses o mga negosyo apektado sa Capital Region. Tapos Waiged, zero, abungklok, buklok gid ang intelligence ng aton siniya kapulisan. Anyway, balik-balikan ta na, check ta na pinakuling lakat sang panahon. Yari karon sa aton sining linya si Engineer Ferds Rubin, weather
observer sa Pag-asa Iloilo. Engineer Ferd, si Bombo Cha, maayong udto. Yes sir, good morning sa aton mga tagpalamati. Sa latest analysis na ton, sa subong adlaw is the risk nag-aapekto sa silangan nga bahin sa Central ug Southern Luzon kag pati na sa may Visayas. Samtang may gina-monitor kita nga bagyo ara sa isang bar line na may international name nga Bavi, and sabihin, actually malayo pa ni siya sa aton, no? More than 3,000 kilometers east of the Philippines. Pero ginalauman naton nga posible ini siya magsulod sa par line naton by next week, by darason pa nga semana, bilang isa ka typhoon or super typhoon category. Although nubo man siya nga maglandfall ini sa ano man nga bahin sang aton nga pungsod as of the moment, possible ang pinaka-closest approach ni sa extreme northern Luzon, makapabutong ini siya sa hangin habagat or southwest monsoon nga magadala sa mga pagulan-ulan sa aton by next week, no, possible mga Wednesday, Thursday, Friday nga mga area, nga mga adlaw. Pero sa subong ang muling aton nga latest data, so sa diin dapat padayon lang yapon continuous monitoring naton sa changes kay development sa ining sistema diri sa Pag-asa. Sa subong naman nga adlaw hasta sa weekend, Sabado Domingo, generally fair weather kita gyapon, mainit mapa ang panahon naton nga makadalaman sa mga pagulan-ulan sa hapon or sa kagabihon sa ibang parte sa aton nga rehiyon dala sa mga localized thunderstorms. Tinatugtog kasarangan na hangin, halita mihanat silangan ang mga ibabaw sa Western Visayas sa diin makanay tugtog kasarangan aton mga pagbalod sa karilasan. Aton nga temperatura 24 tugtog 32 degrees sentigrado. Aton nga adlaw dutlak alas 5:32 ang aga, matunod ini alas 6:16 sa hapon. Amo nga itong latest weather update for Subin, madamo gid salamat. Anong tsansa, engineer, nga ining bagyo mag-change pa sa sining direksyon and eventually no, hindi gid siya makapisar makasulod sa par, hindi siya makadalagid sang halit man dire kung ining ginalantaw nga mangin super typhoon, engineer Ferds. Subo medyo takot pa man siya sa nga magbulabaylo ang iyang track, pero generally is possible nga magsulod din siya sa par line naton bilang si bagyong Inday by next week. Pero kung sa pagpalapit naman sa aton nga pungsod is amo naman ni siya is sa karon do wala ka man ginalantaw nga landfall gid ni siya, no. Process approach sa extreme northern Luzon. Pero like I said, no, makadala lang ni siya sa mga pagulan ang ini mahaton hangin na bagat na posibleng pakusubon niya. All right. Thank you so much, engineer. Sa liwat tama yung udto dira sa inyo. Thank you, sir. Salamat ng gusto mo. Dari wavit si Engineer First Rubin, weather observer sa Pag-asa Iloilo. Oy, sa mga kamumbunaton, pwede na kamo makahulog sa inyo sining mga entries kung nakahimo na kamo ha. Pero kung why pa, kag gusto nyo padugangan, ari ang dugang sining mga proof of purchase nga sarang ninyo tipunon. Gardenia, masarap, fresh, nutritious, masiglakas, basta Gardenia. Isa ka empty plastic sa nga loaf variant and any size kita sa aton sining mga kabombo. Efficacent oil extra strength, efficacent oil, your everyday ginhawa para sa pananakit ng katawan. May ara ka pa nabilin Bombo Chris nga banyo sa mulyogan ni akong likod ko. Kung alay nagasakit, no? Efficacent oil na nagamit ni Bombo Chris mo. O, di mga ko sa iya. Tapos ang paper label, kung sino na lang mahulog, pangayuan nyo lang ang takop o kung paper label, sang efficacent oil ni Bombo Chris G. Oh, kung ang kilala ko pa, efficacent fund. Oh, efficacent insufficient fund gali. Master, kamusta ka na? Oh, di sa aton mga kasimanwa. Syngenta bringing plant potential for life. Isa ka label sang naman nga Syngenta brand and any size. Pangita lang basta may tatak Syngenta, pwede mong hindi na mapasakop pa diri sa swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Holiday Shoppers Tocino, Sunpride Tocino, tamis sarap, Shoppers Tocino Roll. Isa ka label siya Shoppers of Sunpride Shoppers, no? In any variant, sarang na gamangin proof of purchase. Ang swerte sa palengke 2026 among biggest promo of all time kay man nagalabot sa 9 million pesos total prices nationwide ang iga panagtag mga
Bombo! Adlaw-adlaw may isa ka mga daog sa special prize nga brand new limited edition nga Bombo Radio Philippines 60th Anniversary AM/FM radio set nga wala nakalansang sa isa lamang ka istasyonan. May LED light, flashlight, rechargeable kag mahapos bitbiton bangod portable ini. Magluwas sa radyo may dugang pa nga 500 pesos cash nga mabaton ang winner. Sa aton sini iyang market draw kada Sabado, may panigayon sini nga raffle draw sa mga napilian nga merkado. Maumpisa kita la sa isaga, timing gini sa inyo sini nga pagpaniendahan. Napulo ang mapilian ang urumang daog sang 1,000 ka pesos nga cash plus 500 pesos ka balor sa nga gift pack. Pila ka bilogana? 1,500. O, tindikin mo kikita na may cash ka na, may 500 pesos ka pang balor sa gift pack. Ang gift pack, ang ginalakipan sa isa ka balding aurokan nga may sulod, ng isa ka box ang MX3 coffee nga may napulo sini ka mga sachet, 2 ka packs ang kumiya bihon kag 5 kalata sang holiday beef loaf. May additional price pa sa mga kauturan naton, mga kabumbo naton nga mga intra kag mga pasakop sa mga pahampang naton sa market draw katulad ng ginamang sang video okay challenge. Magluwas sa palengke draw naton, may ara pagkikitaya sang studio draw sa diin 5 ang mapilian, 5 ang mga daog sang libo-libo nga cash prizes. Consolation prize naton 3 ka winner ang mga baton sang tag 1,000 ka pesos, no? Consolation na 1,000. Third prize 3,000 pesos cash. Second prize 4,000 pesos cash kag ang first prize 5,000 pesos cash. Sa mga kabumbo naton nga hindi mapilian sa mga weekly draw naton, di ko mo magkablaka kaya mga non-winning entries qualified ini sa grand draw. Now, sa aton sini mga kabumbo, kung ano mga premyo sa Grand Draw, standby ka mo dira kay pagbalik naton, dugangan naton ang pagpatpat sa inyo sa mga impormasyon na tuhoy sa nasambit sini karon niya nga big time or biggest promo of all time, ang Suwerte sa Palengke 2026. 56 minutos na nakaligad sa takna sining lasa 11 driman sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kasimanwa latest sa World Cup. Latest sa World Cup diri nagapadayon ang hampang sa tunga sa Switzerland kag Algeria. Halftime na sa karon, 1-0 ang score. Portugal ginluto sang Croatia sa score nga 2-1. Sa bahin naman sang Spain kontra Austria, 3 or 3-0 ang score. Kag las 2 buwas ang kagahon na Australia and Egypt ang mga kontrahanay. Sa bahin naman sang Argentina kag Cabo Verde, makontranay man sila kag Colombia kag Ghana 9:30 tomorrow. Sa aton sini nga mga kabumbo, bantayan ang dugang mga balita kag impormasyon. Diri lang sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Balikan ta madalagkuan nga mga balita kag issue. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin, pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want back order na lutawin sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico, ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Kung ginbilin ang
ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kon inoras nga pagtener sa paghampang sang... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay Biyernes, thank God it's Friday, katong araw sa buwan ng Hulyo taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, si Senator Marcoleta sinampahan na ng kasong plunder sa Sandigan Bayan ngayong araw. Senator Cayetano naman kinunde na ang naturang kaso. Former President Rodrigo Roa Duterte nagpahayag ng pagsuporta sa Iglesia ni Cristo rally mula sa The Hague. Si Senate President Gatchalian sinigurong siya ang upo bilang presiding judge sa trial laban kay Vice President Sara Duterte. 22 senador inaasahang dadalo sa pagsisimula ng trial. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinasalamatan naman ang Canada sa suporta sa West Philippine Sea. Ang Canada naman ang ngako ng mas matatag na suporta sa maritime security ng ating bansa. Abangan sa ating provincial report mamaya, babaeng nagtangkang tumalon sa isang tulay dyan sa probinsya ng Cagayan na iligtas ng pambansang pulisya ng Pilipinas. Abangan mamaya sa ating international news ang France nakaambang tatamaan ng ikatlong heatwave sa susunod na linggo. At sa ating FIFA update, magkakabombo ang Portugal, lusot na sa round of 16 matapos itumba ang Croatia. Si Cristiano Ronaldo muling nagtala ng kasaysayan sa World Cup. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Sinampanan ng Office of the Ombudsman sa Sandigan Bayan ang kasong plunder laban kay Senator Rodante Marcoleta ngayong araw. Malalang nangako ang Office of the Ombudsman na magsasampa ito ng kaso ngayong linggo laban kina Marcoleta at dating Representative Mike Defensor dahil sa umano'y hindi dineklarang 75 million pesos na donasyon sa kampanya ng 2025 elections. Ilang buwan bago nito ay inamin ni Marcoleta na hindi niya idineklara ang kontribusyon ni Defensor at ng mga negosyante na sina Joseph Espirito at Aristotel Viray dahil sa hiling na manatiling anonymous. Ayon kay Marcoleta, natanggap niya ang pundo isang buwan bago opisyal na magsimula ang campaign period. Ginamit ito ng senador na bilang personal funds at dyan sa Piñera Doctrine kung saan ay tinuturing lamang na kandidato ang isang individual sa pagsisimula ng panahon ng kampanya. Ang paghahain ng kaso laban kay Marcoleta ay sa kabila ng protesta ng mga seryeng isinagawa ng Iglesia ni Cristo bilang pagsuporta at pagkondena sa posibleng pag-aresto sa senador. Unang sinabi ni Ombudsman Jesus Remulla na hindi maapektuhan ng rally ang plano ng kanyang opisina na paghahain ng kaso laban sa nakaupong senador. Iginit naman ni Senator Alan Peter Cayetano na ang kasong plunder laban kay Rodante o Senator Rodante Marcoleta ay isang uri ng panggigipit sa mga kritiko ng pamalaan at paraan upang malihis ang atensyon ng publiko sa isyu ng umano'y anomalya sa mga flood control project. Ayon kay dating Senate President Cayetano, magkakaroon ito ng chilling effect sa mga mambabatas at iba pang opisyal na nagsusulong ng pananagutan sa mga kasong may kaugnayan sa katiwalian. Iginit niyang malinaw na harassment at kawalan ng hustisya ang nangyayari. Samantala, nilinaw naman ng Philippine National Police sa pamagitan ng Criminal Investigation and Detection Group na sa ngayon ay wala pang inilalabas na warrant of arrest laban kay Marcoleta, ngunit nakahanda itong ipatupad sakaling ilabas na ng korte ang naturang warrant. Kuhanin din natin maya-maya mga kabombot Star Nation itong kaso tinutukan niya ng ating news team, itong ombudsman na formal ng kinasuhan ng plunder sina Senator Rodante Marcoleta at former Representative Mike Defensor doon sa may Sandigan Bayan. Balikan natin maya-maya ang linya ng ating news team dyan sa bahagi ng Sandigan Bayan. Sa iba pang balita, Bombo Jen?
Nagbahayag ng suporta si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa nagpapatuloy o ituhong naganap na 3 araw na rally ng Iglesia ni Cristo. Ayon po yan sa kanyang anak na si Veronica Kitty Duterte. Ayon kay Kitty, hinikayat ng dating Pangulo ang mga Pilipino na ipagpatuloy ang kanilang mapayapang pagkilos laban sa mga pang-aabuso sa bansa. Anya, naniniwala ang dating Pangulo na darating ang panahon na mapupuno ang taong bayan dahil sa mga isyong kinakaharap ng Pilipinas. I informed him of the protests in EDSA at saka medyo madami ng tao, tapos I told him na nag-red alert na. Sabi niya lang, may feeling sinabi niya, he said, ang mga Pilipino, pagpatuloy iyan. So take it out however you think it means. Yun yung sinabi ni PRRD kasi sa abuso nila sa atin, no, darating yung panahon na mapupuno talaga yung Pilipino. So ipagpatuloy nyo yan. Yan yung sabi ni PRD. Bahagi po yan magkakaumbon ng pahayag ni Kitty Duterte, ang isa sa mga anak ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nanawagan din si Kitty sa publiko na ipagpaglaban ng Pilipinas at ang kapwa Pilipino sa mapayapang paraan. Samantalang nanatili namang nakadetenes si former President Duterte sa May The Hague habang hinihintay ang paglilitis sa kanyang kasong crimes against humanity sa International Criminal Court. Samantala, umaasa si Senate President Sherwin Gatchalian na lalahok ang lahat ng senador na kayang dumalo na pisikal sa pagsisimula ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa Lunes, Hulyo 6. Ito ay sa kabilaan niya ng anumang block issues o anumang hindi pagkakaintindihan ng minority and majority block ng Senado. Paliwanag ng bagong Senate leader, inaasahan niyang dadalo na ang lahat ng mga senador na dating sumuporta sa kanyang pinalitang Senate President na si Senator Alan Peter Cayetano, maliban lamang kina Senator Jinggoy Estrada at Senator Ronald Bato de la Rosa. Si Senator Jinggoy, mga kabombo, ay kasalukuyang nakakulong sa Payatas dahil sa kanyang kinakaharap na kasong plunder, habang nagtatago naman ito si Senator de la Rosa dahil sa kanyang warrant na unang inilabas ng International Criminal Court. Ayon kay Senate President Sherwin Gatchalian, umaasa ang impeachment court na aktibo ring makikibahagi sa mga talakayan ang 22 senador sa impeachment proceedings. Sa ngayon, hindi pa anya na pag-uusapan ang threshold o kailangang boto sa impeachment trial. Ayon kay Gatchalian, may tamang panahon para pag-usapan ito ng korte at pagdedesisyonan sakaling may mga kumukustyon dito habang nagpapatuloy ang proceedings. Siniguro rin ni Senate President Sherwin Gatchalian na siya ang uupo bilang presiding judge sa trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ay sa kabilaan ng mga naunang lumabas na impormasyon ukol sa posibleng pag-upo ng abogadong senador na si Senator Chis Escudero bilang presiding officer. Paglilinaw ng Senate President, siya ang magbubuka sa trial laban sa pangalawang Pangulo sa Lunes at siya pa rin ang mauuna sa kasagsagan ng trial. Gayunpaman, hindi pa rin naalis ng Senate leader ang posibilidad na papalitan siya kung nais ng mayorya na maghalal ng ibang presiding officer. Sa ngayon niya, wala pang ganitong napag-uusapan kaya otomatikong siya ang magpe-preside sa pagbubukas ng trial sa Lunes. Una nang sinabi ng Senate Minority Bloc na tututulan nila kung sakaling ipilit ng Majority Bloc ang pagtatalaga kay Senator Escudero bilang presiding officer. Sa iba pang malalaking balita, tinutukan ng ating news team si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pinasalamatan ng Canada sa suporta sa West Philippine Sea issue at maritime security. Ang Canada naman, palalalim ang kalakalan at ugnayan sa Pilipinas at ASEAN, ayon yan kay Prime Minister Mark Carney. May update si Bombo Annalise Subirano. Pinasalamatan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Canada sa patuloy nitong suporta sa pagpapanatili ng kaayusan sa West Philippine Sea at sa pagpapatupad ng international law sa ilalim ng United Nations Conventions on the Law of the Seas o UNCLOS. Sa kanilang pag-uusap, tinalakay ni Pangulong Marcos at Prime Minister Mark Carney ang pagpapalakas ng strategic partnership, kapayapaan at katatagan sa Indo-Pacific at ang pagpapatuloy ng Dark Vessel Detection Program ng Canada na tumutulong sa Pilipinas laban sa illegal fishing at sa pagpapalakas ng maritime monitoring. Ipinahayag ng Pangulo ang interes ng Pilipinas na ipagpatuloy ang naturang programa sa karagatan ng bansa. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. I also thank Canada for its Dark Vessel Detection Program, which was deployed to the Philippines under the strategy to aid the country in combating illegal, unreported, and unregulated fishing.
and increase maritime domain awareness. I conveyed keen interest in the continuation of the DVD program in Philippine waters. As the Philippines celebrates the 10th anniversary of the 2016 Arbitral Tribunal Award on the South China Sea, I thank Canada for its vocal and consistent support for a rules-based order in the South China Sea under the United Nations Convention on the Law of the Sea, or UNCLOS, and in upholding the arbitral award as final and legally binding. Inanunsyo din ni Pangulong Marcos na itinaas na sa strategic partnership ang ugnayan ng Pilipinas at Canada kasunod ng kanyang pagkikipagpulong kay Canadian Prime Minister Carney sa British Columbia. Sa bilateral meeting, tinalakay ng dalawang bansa ang patuloy na pag-unlad ng bilateral relations at mga hakbang upang mapanatili ang matatag na kooperasyon. Inatasan din ng dalawang leader ang kanilang mga foreign ministers na bumuo ng plan of action upang isulong ang mga pinagkasundoang hakbang sa pagharap sa nagbabagong pandaigdigang kalagayan, mga magkatuwang na hamon at pagpapalakas ng isang future-ready partnership. Muli si Pangulong Marcos. Our delegation. Today, I am pleased to announce the elevation of our bilateral relationship to a strategic partnership. We have tasked our foreign ministers to draw up a plan of action to pursue our shared commitment to work together in adapting to shifting global realities, addressing shared challenges, and building capacities for future-ready partnership. Sinabi naman ni Canadian Prime Minister Mark Carney na palalimin pa ng Canada ang pagkikipag-ugnayan nito sa mga bansang kapareho sa kanilang pinakahalagahan at layunin sa gitna ng mabilis na pagbabago sa pandaigdigang sitwasyon. Ayon pa sa Prime Minister, prioridad ng Canada ang pagpapalawak ng kalakalan sa Asia, ang pinakamabilis na lumalagong rehiyon sa mundo. Anya, target na matapos ngayong taon ang negosasyon para sa Canada-ASEAN Free Trade Agreement sa ilalim ng pamumuno ng Pilipinas. Dagdag pa ni Carney, inaasahang magpapababa ito o tuluyang mag-alis ng mga taripa ang kasunduan na magbibigay ng mas malaking oportunidad sa mga negosyo at manggagawa. Inihayag din ng Prime Minister na nais ng Canada na matapos na rin ngayong taon ang negosasyon para sa isang hiwalay na kasunduan sa kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at Canada. Binigyang diin ni Carney na ang Pilipinas ay isa sa pinakamabilis na lumalagong ekonomiya sa Asia at maging sa buong mundo. Pakinggan natin si Canadian Prime Minister Mark Carney. And nowhere is that more important than under your leadership, President Marcos, your leadership, your presidency of ASEAN. We're moving with determination to conclude negotiations of our Canada-ASEAN Free Trade Agreement by the summit this year. This agreement, once constituted, will reduce tariffs, in some cases fully eliminate them for our exports, help give Canadian workers and businesses access to a $5 trillion market of over 700 million people. Crucially, we're also working hard to finalize negotiations on the Canada-Philippines Free Trade Agreement. You and I committed or intended last year when we met for the first time bilaterally to look to conclude that agreement this year. We're making good progress. Mula dito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Sa ibang balita mga kabombo Star Nation, balikan natin ang ating kasamahan dyan sa bahagi ng Sandigan Bayan dahil ang ombudsman formal ng kinasuhan ng plunder sina Senator Dante Marcoleta at former Representative Mike Defensora. May live report si Bombo Gran Hilario. Bombo Jai, nandito tayo ngayon mismo sa Sandigan Bayan, lungsod ng Quezon, kung saan formal ng kinasuhan Office of the Ombudsman si Senador Dante Marcoleta ngayong Biyernes, ika-3 ng Hulyo. Pasado alas 10 umaga nang dumating dito sa Sandigan Bayan ang ilang mga kawani ng talon bayan upang ihain ang mga kaso laban sa naturang senador.
Sa kanilang pagdating, isinampa nila sa korte ang mga kasong plunder at paglabag sa Presidential Decree number 46 o ang pagbabawal sa mga opisyal tumanggap ng regalo. Bukod kay Senador Dante Marcoleta, kinasuhan din ng ombudsman sina former Anakalusugan Party List Representative Mike Defensor, Joseph Espiritu at Aristotel Graya. Magugunitang sa mga pahayagan ni Ombudsman Jesus Crispin Boy Rimulya ay kanyang triyak ang plano na ipagpapatuloy ang kasong isasampal laban sa mambabatas. Ito ay sa kabila ng mga kritisismo natanggap at kilos protesta ginawa ng mga taga-suporta ng senadora at ilang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo kahapon at nitong makaraan. Pakinggan natin si Ombudsman Jesus Crispin Boy Rimulya sa kanyang makaraang pahayag. People selective. No such thing. It's not selective justice. Nothing's changing. Nothing has changed. Nothing has changed. Nothing has changed. You will file. We will file. So let it babago. This has not changed anything. Okay? Wala akong mensahe. Basta sa akin lang, we will do our job. We will do our job. Gagawin namin ang trabaho namin. Sinabi ko na kanina, okay na yun. Okay na yun. Where nothing has changed. Okay? Okay, thank you. Ni Ombudsman Jesus Crispin Boy Rimulya. Matapos tuloy ang may isang pamakaso laban sa naturang senadora, agad na nagsagawa ng raffle ang Sandigan Bayan. Dito kasi tutukuyin kung ano-ano mga dibisyon ng korte ang hawak sa mga kasong inihain ng Ombudsman. Wala pang ilang minuto ang nakalilipas ay kadyat isinagawa ang raffle of cases at isa ang bomboradyo sa mga nakapasok sa naturang korte. Ikatlong dibisyon ang nabunot para humawak partikular sa kasong plunder laban kay Senador Marcoleta at iba pang respondents. Abang ang 4th, 6th at 1st Division ng Sandigan Bayan naman ang mga nabunot para sa kasong paglabag sa Presidential Decree number 46, inakarap ng mamabatas at kapwa mga kinasuhan. Sa pag-antabay ng Bomboradyo Philippines dito sa Sandigan Bayan, Bombo Genesis, kapansin-pansin din ang pagdating ng mga kapulisan. Bagmat wala pang mga demonstrasyon o kilos protesta ang namamataan, nagdagdag ng seguridad ang Sandigan Bayan sa pamamagitan ng mga pulis para bantayan ang pasilidad dito. Inaantabayan naman ang opisyal na payag o yung mensahe pa na papedeng ibahagi ng Office of the Ombudsman. At tanging nilang sinabi sa katatanggap lang nating opisyal na payag ng Tanong Bayan ay hindi maaaring kilalanin o bagamat kinikilala yung prinsipyo ng utang na loob, ngunit sa mga pampubliko opisyal ay hindi dapat ito iginagawa. Bombo Genesis. Okay. May ilang katanungan lamang tayo, Bombo Grand. As of now, may nababanggit ba ang Sandigan Bayan sa kung gaano kahaba ang posibleng paghihintay bago ilabas ang warrant of arrest? Kasi mataas na yung threshold na sinusunod ngayon. Certainty of conviction ang sinusunod based na rin sa mga nauna mong report mula sa may Department of Justice. So there's a possibility na sa lalong madaling panahon ay ilalabas na yung warrant? Bombo Genesis, kung papatayin natin yung mga naganap ngayong araw, ay tila hindi ito yung normal na pangyayari sapagkat matapos lamang yung paghahain ng kaso ng Ombudsman laban kay Senador Marcoleta ay wala pang isang oras ay nakatakda na kagad yung raffle of cases kung saan matapos na itong raffle of cases na ibigay o italaga na sa mga dibisyon ng Korte ng Sandigan Bayan. Dito na inaasahan na tutukuyin, susuriin ng naturang korte ang kaso isinampa ng Ombudsman laban sa Senador. Partikular sa timeline kung ilalabag naman ng warrant of arrest, Bombo Genesis, yan lamang ay masasagot ng hukuman. Bombo Genesis. Wala pa nagsasalita so far mula dyan sa may Sandigan Bayan. Although, yes, of course, sa mga nakalipas na mga buwan, talagang maingat ang Sandigan Bayan. Pero after nitong nangyari kanina, yung mabilis na pagka-raffle ng kaso ni Marcoleta, wala pang nagsasalita. Sa kasalukuyang Bombo Genesis ay wala pa opisyal na pahayag ang Sandigan Bayan patungkol dito. Ngunit patuloy na nakantabay ang buong pwersa ng Bomboradyo Philippines para sa anumang kautusan o desisyon o resolusyon na ilalabas ng naturang korte sa mga dibisyong itinalagas na tututok sa mga kasong isinampa ng Ombudsman laban sa mamabatas. Ngayon, Bombo Genesis, kapansin-pansin, kagaya ng aking nabanggit kanina, yung pagdagdag ng mga kapulisan ng seguridad dito sa naturang pasilidad ng hukuman. Bombo Genesis. May balik lang natin yung nangyari noon kay Senator Jinggoy Estrada, kasi ilang minuto lamang after nung mailabas yung warrant of arrest laban kay Senator Jinggoy Estrada Bombo Grand,
nagtungo dyan ang mga miyembro ng Criminal Investigation and Detection Group, dyan mismo sa may Sandigan Bayan, at kinuha yung warrant. So minuto lamang yan. Ngayon, nababanggit mo kanina, nadagdagan ng security forces from the Philippine National Police? Tama ka dyan, Bobo Genesis. Makikita sa video na kuha ng Bombo Rider Philippines yung mga hanay at grupo ng mga pulis na dumating dito kanina yung umaga upang magdagdag ng seguridad. Anilay, bagamat walang opisyal na konfirmasyon kung bakit sila narito, batay sa ating nakausap na personal na Sandigan Bayan, ay para ito sa karagdagang seguridad upang mapanatili yung kaayusan dito sa Sandigan Bayan. Sa palibot ng Sandigan Bayan, paglilibot, talaga natin or nakabantay na maigi ito mga kapulisan natin. May mga taga Criminal Investigation and Detection Group ba? Yung usually nagsiserve ng warrant o wala pa ngayon? Sa ating mga namataan na police ay ito sa mga investigator ng Quezon City Police District at yung Criminal Investigation and Detection Group. Antabayan na natin kung may darating silang mga tauhan sa inaantabayanan na posibleng paglalabas ng arrest warrant ngayong araw dito sa Sandigan Bayan laban kay Senador Marcoleta. Okay, one last question, Bubugran. Diyan sa palibot ng Sandigan Bayan, may rally ba ngayon? Bombo Genesis, inikot natin at tinignan natin ito sa Sandigan Bayan, yung harap at saka yung mismong magkabila ang gilid nito ay wala tayong nakikita na anumang demonstrasyon o kilos protesta o yung nagsisigaw ang mga grupo upang i-criticize o tutulan ito paghahay ng kaso. Sa ngayon, Bombo Genesis ay payapa ang naturang lugar dito at bagamat may katirikan ng araw, isang araw dito. Bombo Genesis. Okay, sige. Antabay lamang dyan, Bubugran. Mahaba-habang hapon ito ngayon. Alas 12 pa lamang tayo pero medyo marami-rami na yung mga haganapan before mag-12 noon kanina. Maraming salamat. Standby ka lamang dyan. Balikan ka namin kung ano man yung magiging kaganapan dyan, Bubugran. Na dito sa Sandigan Bayan, lungsod ng Quezon, ito si Bombo Hilario para sa the number one and most trusted source of news and information. Mas Radyo, Bombo! Mamaya mga kabombo ay tunguhin din natin dyan sa may mataas na kapulungan. Nariyan po ang ating mga kasamahan sa may Senado, mga kabombo. Although ngayong araw ay magpapatawag po ang Senate leadership ng caucus para ho doon sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Pero mahalagang makita ho natin kung nariyan din si Senator Rodante Marcoleta after nga nitong initially paghahain na po ng Office of the Ombudsman ng kaso laban sa kanya dyan sa may bahagi ng Sandigan Bayan. Ito po isang plunder case at non-bailable na kaso. Balik ko tayo sa mga kaganapan sa tinungo ni Pangulong Marcos doon sa may Canada. Kinilala ni Canadian Prime Minister Mark Carney ang bagong upper middle income status ng Pilipinas bilang positibong indikasyon para sa mga mamumuhunan. Ayon kay Carney, hindi ito bunga ng panandali ang pag-angat ng ekonomiya ng Pilipinas kundi resulta ng mga reformang isinagawa sa nakalipas na mga taon. Sinabi ng Prime Minister na mas nagiging kaakit-akit ang Pilipinas sa mga investor dahil sa pagpapalakas ng partisipasyon ng pribadong sektor, gayon din sa pagsusulong ng rule of law, transparency at paggalang sa karapatang pantao. Anya, makatulong din ang inaasahang free trade agreement ng Canada at ng Pilipinas upang mahigit pang mapalalim ang ugnayang ekonomiya ng dalawang bansa. Samantala, sinabi naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bunga ng tuloy-tuloy na reforma at modernisasyon ng iba't ibang sektor ang bagong income classification ng bansa. Iginit niyang ipagpapatuloy ng pamahalaan ang mga reforma upang mapanatili ang paglago ng ekonomiya at mapalakas pa ang kumpiyansa ng mga mamumuhunan. Kapwa binigyang diin ng dalawang lider na patuloy na lumalakas ang ugnayan ng Canada at ng Pilipinas, inasang magbubukas ng mas maraming oportunidad sa kalakalan, pamumuhunan at pangmatagalang pagunlad ng ekonomiya. Kaugnay po niya, nilinaw naman ng ekonomistang si Dr. Giancarlo Punong Bayan na ang pagkakapasok ng Pilipinas bilang upper middle income country ay hindi otomatikong palatandaan ng pagbuti ng kalagayan ng lahat ng mga Pilipino. Di rin anya ito nangangahulugan na umunlad na ang buhay ng lahat. Paliwanag ng ekonomista, nagpapakita lamang ito na ang Pilipinas ay umunlad matapos ang ilang dekadang paghihirap o ilang dekadang pananatili sa mahirap na estado. Nangangahulugan din ito anya na maraming Pilipino ang bumuti na ang kanilang kalagayan o kalidad ng kanilang pamumuhay na kasama sa pagunlad ng Pilipinas bilang upper middle income country. Sa kabila nito ay naniniwala si Punong Bayan na isa itong magandang pangitain para sa pamahalaan at sa ekonomiya ng Pilipinas. Sa kabila pa rin po yan ng ilang mga krisis na pinagdaanan nito sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Binalikan din ng ekonomista ang naunang pangako ng Duterte administration
na maabot ito ng Pilipinas noon pa sanang 2017. Ngunit hindi lamang anya ito nakamit bago natapos ang naturang administrasyon. Sa ibang balita mga kabombo, humingi naman ng tulong ang Philippine National Police sa mga foreign law enforcement agencies upang matukoy ang operasyon at mga nasa likod ng online extremist group na 764 na pinaniniwala ang naka-impluwensya sa mga menor de edad na sangkot sa pamamaril sa isang paaralan sa Tacloban City. Ayon kay Philippine National Police Chief Jose Melencio Nartates Jr., iniimbestigahan din kung may mga Pilipinong kabilang sa grupo at kung sino-sino ang mga posibleng naging biktima o target ng kanilang online recruitment. Kasabay nito, nanawagan ang Department of Justice sa Kongreso na magpasa ng batas laban sa online nihilistic violent extremism na gumagamit umano ng internet at gaming platforms upang maimpluwensyahan ng mga kabataan na gumawa ng karahasan at iba pang krimen. Samantala, sinabi naman ni Senator Risa Ontiveros na bukas ito sa pagpapalakas ng Juvenile Justice and Welfare Act, ngunit nananatiling tutol sa panukalang ibaba itong minimum age of criminal responsibility. Iginiit na dapat manaig ang kapakanan ng mga kabataan habang pinapalakas ang intervention programs. Samantala, ibinalik ng National Capital Region Police Office sa heightened alert ang alert status nito matapos ang mapayapang pagtatapos ng 3 araw na rally ng Iglesia ni Cristo sa Liwasang Bonifacio sa Maynila. Ayon kay Police Major Hazel Asilo, ibinaba ang alert level matapos walang naitalang seryosong insidente sa huling araw ng pagtitipon. Sa ilalim ng heightened alert, kinakailangan pa ring mag-report sa trabaho ang lahat ng mga kapulisan upang matiyak ang sapat na deployment ng mga tauhan. Nagsimula ang rally sa People Power Monument sa Quezon City noong Hunyo 30 hanggang Hulyo 1 bago inilipat sa Liwasang Bonifacio matapos bawiin ng Quezon City Government ang permit para sa ikatlong araw na protesta. Inilarawan naman ng Philippine National Police ang buong kilos protesta bilang generally peaceful and orderly sa kabila ng ilang minor incidents na naitala sa unang araw ng pagtitipon. Meron na lang ho tayong 22 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa ibang mga balita ho tayo mga kabumbo, ang Department of Education Secretary nagbabala sa mga mananakot o mga nananakot sa mga paaralan at posibleng maharap to ang mga ito ng suspension at pagkatanggal doon sa klase. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Hinigpitan ng Department of Education ang seguridad sa mga paaralan matapos maglabas ng mas pinaigting na guidelines laban sa mga banta sa kaligtasan ng mga estudyante. Ayon kay Education Secretary Sani Angara, kabilang na sa pinakamabibigat na paglabag ang bomb threats, biro man o totoo, at ang pagdadala o pagtatago ng mga deadly weapon gaya ng baril, bala, patalim at pampasabog sa loob ng paaralan. Sa ilalim ng Department of Education Order No. 006 Series of 2026, isinailalim sa 3 antas ang paglabag ng mga mag-aaral. Meron niyang first, second at third level offenses. Babala ni Angara, maaaring maharap sa suspension, expulsion, dismissal at maging criminal charges sa mga mapapatunayang sangkot sa pagbabanta sa paaralan. Inihayag din ng kalihim na seryoso ang kagawaran sa bawat natatanggap na banta matapos sa mga insidente nga niyan sa mga paaralan. Dahil dito, humingi na ng tulong ang kagawaran sa Philippine National Police at Department of Information and Communications Technology para matukoy ang mga nasa likod ng mga online threats. Pinalalakas din ng ahensya ang seguridad sa mga paaralan sa pamamagitan ng dagdag na police visibility, security guards, medical detectors, perimeter fencing at CCTV cameras. Nanawagan din si Angara sa mga magulang na bantayan ang online activities ng kanilang mga anak dahil may mga ilang grupo manoy gumagamit ng digital platforms para manghikayat ng kabataan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Education Secretary Sani Angara. May pinaigting tayong mga safety protocols. Alinsunod din sa sinabi ni Pangulong Marcos na ensured our schools are safe at hindi lang sa DepEd pati sa PNP at ibang ahensya na nautusan na magtulungan dito. So, several meetings na kami with PNP, with DSWD, dun sa first aid aspect, etc. Pero itong mga threats, kailangan talaga seryosohin kasi kung totoo yan, we cannot risk, hindi natin pwedeng i-risk na magpasukan talaga. So, siniseryoso natin lahat ng mga threats na gano'n. There was one in Batangas a few days ago. Ngayon, sa Pangasilangan. So, kailangan seryosohin. We will have penalties for, these are very serious violations. Pwedeng expulsion, pwedeng suspension, pwedeng dismissal. For the student.
Samantala, sinabi rin ni Angara na hindi pa praktikal sa karamihan ng mga estudyante ang online learning dahil sa problema sa internet connectivity at kakulangan sa gadgets, kaya nanatiling prioridad ng DepEd ang ligtas na face-to-face classes. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, basta radyo, Bombo! Meron na lamang po tayong 29 minutes makalipas mga kaumbo bago po sumapit ang alauna ho ng hapon. Bago ho yung pagsasampa ng kaso laban kay Senator Rodante Marcoleta ngayong araw mga kaumbo, meron pong napag-desisyonan ang lahat ng mga miyembro ng Senado ng mataas na kapulungan na magsasagawa ho sila ng pulong ngayong araw para pag-usapan ito ho yung paghahanda dun sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Makikuha tayo ng sitwasyon po dyan ngayon sa pamagitan po ng live report ni Bombo Angelo Aganan. Yes, Bombo Genesis, isasagawa nga ngayong araw ang All-Senator Caucus na tinatawag ni Senate President Sherwin Gatchalian para mapag-usapan ang paghanda ng mga senador o magiging senator judges sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa Lunes, Hulyo 6. 3 araw bago ang formal na paglilitis, nagpatawag itong Senator Sherwin Gatchalian ng pagpupulong sa lahat ng senador, majority o minority black man. Sa kasalukuyan, Bombo Genesis, ang mga senador na dumating pa lamang mula sa majority ay sina Senate President Sherwin Gatchalian, Senators Vicente Tito Soto III, Ting Lacson, Risa Hontiveros, Erwin Tulfo, J.B. Ejercito, Chis Escudero at Mig Subiri. Habang sa minority ay sina Senators Loren Legarda at Robin Padilla. Hindi pa dumadating dito Bombo Genesis sina Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, Senators Pia Cayetano, Amy Marcos, Bongo, Mark Villar at Camille Villar at itong si Senator Rodante Marcoleta. Samantala Bombo Genesis, nanawagan naman si Senator Erwin Tulfo sa mga senador, lalo na sa mga miyembro ng minority bloc na dumalo sa caucus upang mapag-usapan umano nila ng maayos ang paghahanda para sa impeachment trial sa Lunes, Hulyo 6. Narito pakinggan natin Bombo Genesis ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Erwin Tulfo. Kaya mananawagan ako sa mga samahan ko, pati sa minority, pasok na ho tayo sa pag-usapan natin itong impeachment on Monday. Para same page tayo kung anong gagawin natin. Sa mamaya dumating ho kayo, iba-iba tayo, kailangan kaisa ho tayo kung anong gagawin natin. Kasunod niyan, Bombo Genesis, binigyan din ni Tulfo na kahit umano may pagkakaiba silang mga senador sa paniniwala sa politika, mahalaga naman aniya na magkaisa sila bilang mga senator judges sa impeachment trial. Bukod pa rito, sinabi naman ni Tulfo na maaaring mapag-usapan na sa caucus kung sino ang magiging presiding officer sa impeachment, kaya't mahalaga umanong dumalo ang mga minority senators. Habang aminado naman ng senador na hindi pa siya 100% handa, ngunit patuloy umano siyang binibrief ng kanyang mga abogado, ngayon din ang kanyang pag-aaral upang magampanan ang pagiging senator judge. Samantala, Bombo Genesis, dagdag ko na rin, ngayong araw ay kasalukuyan ng naghahanda ang mga kawani ng media para sa coverage sa Lunes at ang Bombo Radio Philippines ay nagsiset up na ng kinakailangang kagamitan dito sa loob ng Senado. Bukod kasi Bombo Genesis, sa mapapakinggan tayo sa ating mga kabombo sa 32 stations nationwide, mapapanood na rin tayo ng ating mga kabombo sa lahat ng kaganapan dito sa Senado habang isinasagawa itong impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte sa lahat ng online platforms ng Bombo Radio Philippines. Bombo Genesis. Yes, tama ka Bombo Jello. 32 stations ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM nationwide. Pwede po ninyo kaming mapakinggan, pwede po ninyo kaming mapanood mga kabombo. At subaybayan po ninyo kami sa pamagitan po ng iba't ibang platform sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok at maging sa Bombo mobile app at pwede rin po ninyong sundan ang www.bomboradio.com. Ngayon, Bombo Jello, yung isasagawang caucus mamaya, ano to, bubuksan sa public or tanging yung mga senador lamang ang papayagang makibahagi dito? Magiging closed door lamang ito, Bombo Genesis, sapagkat ang mga pag-uusapan dito ng mga senador ay ito ang maaari ng mapagdesisyonan nila kung sino ang magiging presiding officer at ang mga iba pang hakbang at paghahanda nila para dito sa nalalapit na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Bagamat nag-aantay tayo dito Bombo Genesis, patuloy tayo nakaantabay at nakaabang dito sa mga senador na pagkatapos itong kanilang caucus ay makakuha tayo ng mga pahayag sa kanila, Bombo Genesis. Anong kwento ngayon dyan tungkol kay Senator Rodante Marcoleta after nga nung filing of case kanina sa kanya dyan sa may Sandigan Bayan, Bombo Jello?
Sa ngayon, Bombo Genesis, ay kumukuha tayo ng pahayag, opisyal na pahayag dito nga sa opisina ni Senador Dante Marcoleta sapagkat hindi pa natin namamataan dito ang senador matapos nga itong napaulat na pag-filing ng kaso niyang plunder, Bombo Genesis. Pero andyan yung mga staff niya sa ngayon? Bukas, Bombo Genesis, ang opisina nitong si Senator Dante Marcoleta at bagamat ang mga senador na ay hindi pupunta dito sa Senado, kapag Biyernes ay patuloy naman na nagtatrabaho ang kanilang tanggapan, Bombo Genesis. Oo. Pagpasok mo dyan sa may Senado kanina, may mga pulis ba na nagbabantay dyan? Katulad nung yung picture, mailabas lamang natin, balikan lamang natin sa public yung nangyaring larawan noon or yung video noon noong bigla ang dumating si Senator Ronald Bato de la Rosa at inilabas na yung warrant para sa laban sa kanya. May ganito ba ang situation kanina dyan sa Senate or as usual pa rin yung sitwasyon dyan? Yes, Bombo Genesis, usual pa rin ang sitwasyon dito. Bagamat may mga pulis dito, Bombo Genesis, pero hindi ito para kay Senator Dante Marcoleta. Dito yung ibang miyembro ng kapulisan para mag-inspeksyon sa magiging seguridad nitong gusali ng Senado sa pagsasagawa nitong impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Oo. NBI or Bombo National Genesis. Bureau of Investigation, Criminal Investigation Detection Group, wala silang presence dyan ngayon, Bombo Jello? Sa ngayon, Bombo Genesis, sa kasalukuyan ay wala pang presensya dito ang mga nabanggit mong ahensya. Bombo Genesis. Sige. Maraming salamat. From time to time, balikan ka namin dyan sa may Senado. Ano man ang magiging development o kaganapan ngayong araw. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Jello. At yan muna ang mga latest updates mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Aganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang usapin, pinagpapatuloy ng Department of Justice ang pagbuo ng kaso laban sa mga individual na umano'y tumulong kay Senator Ronald Bato de la Rosa makaiwas sa pag-aresto matapos itong lumabas sa sesyon ng Senado Mayo 13. Ayon kay Justice Undersecretary Ian Norman Dato, nagsagawa na ng ocular inspection ng panel of prosecutors doon sa may Senado at humiling ng closed-circuit television footage at iba pang dokumentong mahalaga sa investigasyon upang matukoy ang posibleng pananagutan ng mga sangkot. Sinabi rin ng Department of Justice na maaring muling magsampa ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group na reklamong obstruction of justice laban kay Senator Robin Padilla. Kaugnay na umano'y pagtulong nito kay De La Rosa na makaiwas sa arrest warrant mula sa International Criminal Court. Nilinaw naman ang ahensya na hindi pa muling naisasampa ng Criminal Investigation and Detection Group itong reklamo dahil ibinalik muna ito alinsunod yan sa umiiral na patakaran upang matiyak na matibay ang ebidensyang ihaharap sa korte. 22 minuto bago sumapit mga kabombo ang alauna ng hapon. Sa ibang mga usapin ho tayo, humiling ng panalangin si House Lead Prosecutor at Batangas Representative Jervil Luistro bagong pagsisimula ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte at hinikayat ang publiko na ipagdasal ang conviction ng respondent. Ang kay Luistro, nararapat lamang na magkaroon ng mga Pilipino ng mas mabuting liderato, mas maayos na bansa at mas matatag na republika. Iniling din niyang isama sa panalangin ang defense panel, mga senator judge at ang buong sambayan ng Pilipino. Ginawa ni Luistro ang panawagan sa ginanap na misa dyan sa may Quezon City na dinaluhan ng iba pang miyembro ng House Prosecution Panel at mga pribadong sektor. Nakatakdang magtipon ang Senado bilang impeachment court sa araw ng Lunes upang simulan ang paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Samantala, iginiit ng constitutional law expert na si Attorney Domingo Cayosa na independent ng impeachment court at hindi ito saklaw ng Korte Suprema. Paliwanag niya, maaari lamang questionin sa Korte Suprema ang usapin sa 2/3 na boto ng senator judges kung may desisyon na ang impeachment court sa articles of impeachment laban sa inirereklamong opisyal. Binigyan din pa ni Cayosa na premature itong anumang pagsasangguni sa Korte Suprema dahil hindi ito nakikialam hanggat walang naaagrabyadong partido. Dagdag pa na abogado, malinaw na may sariling kapangyarihan ang impeachment court upang magpasya sa mga kasong nakahain dito. Sa huli, pinapaalala ni Attorney Cayosa na ang proseso ng impeachment ay bahagi ng sistemang demokratiko na dapat igalang at dapat sundin. Iniling naman ng Pilipinas sa Canada ang mas malawak na pagkilala sa mga profesional na kwalifikasyon ng mga Pilipino kasabayan ng paglangda ng dalawang bansa sa isang labor at migration agreement. Sa bilateral meeting pa rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Canadian Prime Minister Mark Carney, sinabi ni Pangulong Marcos ang halagang mabawasan ang mga hadlang sa pagkilala sa credentials ng mga Pilipino o itong mga Filipino professionals.
upang makapagtrabaho sila sa kanilang mga propesyon habang sila'y naroon sa may Canada. Layunin ng kasunduan ng palakasin ang labor mobility, sulong ang ethical recruitment at tiyakin ang proteksyon ng mga migranteng manggagawa laban sa mga pang-aabuso. Bahagi rin ito ng mas pinalalim na strategic partnership ng Pilipinas at ng Canada. Tinatayang nasa halos 1 milyong Pilipino ang naninirahan sa Canada, isa sa pinakamalaking immigrant communities sa naturang bansa. Bukod sa labor agreement, target din ng dalawang bansa na maisapinal ang negosasyon para sa isang Philippines-Canada Free Trade Agreement bago matapos ang 2026. Kuhanin din natin maya-maya mga Kabombot Star Nation na iba pang balita tinutukan ng ating mga kasamahan kaugnay dito sa mapayapang 3 araw na kilos protesta ng Iglesia ni Cristo o mga kapulisan na hinayaan na kuyugin itong isang motor rider sa rally iimbestigahan na. Kuhanin natin maya-maya mga Kabombot Star Nation ang mga update dyan. Sa iba pang balita, The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Malapit na hong matapos itong round of 32. Mga kabombo, ito hong ikalawang serye ng elimination, ikalawang elimination round sa FIFA World Cup 2026. At sa ngayon ay lusot na rin sa round of 16 ng Portugal matapos itong itumba ang Croatia sa isang thriller match ngayong araw. Tinapos ng mga Portuguese ang laban sa score na 2-1, hawak ang 92% na percentage accuracy at yung pong dominanteng 62% na possession. Unang pumalag ang Croatia nang may pasok nitong si Ivan Perisic ang unang goal sa 53 minuto ng laban upang makuha ang lead na 1-0. Hindi naman sumuko ang Portugal at tuluyang gumawa ng kasaysayan ng legendary striker itong si Cristiano Ronaldo matapos niyang ma-convert ang isang penalty kick sa ika-68 minuto upang itabla ang laban sa 1-1. Ang naturang goal, mga kaumbo, ang nagtulak sa kanya para maging pinakamatandang player sa buong mundo na nakapuntos sa World Cup knockout stage. Nagpatuloy naman ang laban at nanatili sa 1-1 o tabla ang dalawang bigating team hanggang sa biglang lumutang ang Portuguese striker na si Gonzalo Ramos. Sa ika-74 na minuto ng laban, sinalubong niya ang isang header mula sa kay Rafael Leao upang selyuhan ang 2-1 na panalo para yan sa Portugal. Tuloy ang pag-usad ng football legend na si Ronaldo habang ito na rin ang huling sayaw para yan sa World Cup career ng Croatian legend na si Luka Modric. Sunod na makakarap naman ang Portugal ang Spain sa round of 16 ngayong Hulyo 6 at isa po ito mga kabombo sa magsisilbing highlight ng FIFA World Cup ang bakbakan sa pagitan ng Spain at ng Portugal, dalawa sa mga powerhouse team pagdating po sa football. Kaugnay din po niyan, mga kabombo, ay dinumina naman ng Spain ito hong pisikalang laban kontra Austria at ibinulsa ang 3-0 na panalo sa kanilang match na ginanap po sa may Los Angeles, California. Mula simula hanggang sa dulo, hawak ko ng La Roja ang kontrol laban sa kapwa European team. Nagsimulang gumawa ng gol ang mga Espanyol sa ika-36 na minuto nang itarak nitong si Mikel Oyarzabal ang unang gol mula sa isang low cross mula yan kay Marc Corcorella. Pagpasok naman ng second half, hindi nagpatalo sa pisikalang laro ng Austria ang Team Spain at sa ika-66 na minuto ng laban, inalawig ng defender na si Pedro Porro ang kalamangan sa 2-0 matapos niyang ipasok ang isang header mula sa assist ni Alex Baena. Ito ang unang goal o international goal nitong si Porro para sa kanyang bansa, ang Team Spain. Hindi pa nakahaganti ang Austria, ngunit tuluyan ang sinalyuhan ng Spain ang match nang muling rumesbak itong si Mikel Oyarzabal sa ika-89 na minuto. Binasag nitong si Oyarzabal ang offside trap upang maipasok ang kanyang pangalawang goal sa laban at muli sa tulong ng isa pang assist mula kay Corcorella. Dahil sa panalong ito, opisyal na nga abante nga ang Spain mga kabombo at makakaharap nga ang powerhouse team na Portugal sa round of 16.
Sa iba pang balita, dito naman sa ating rehiyon, naglabas ng update ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kaugnay na nagpapatuloy na earthquake activities sa Pangasinan na nagsimula noong Mayo 27. Ayon sa tala hanggang Hulyo 3, umabot na sa 385 ang naitalang lindol kung saan 203 naman ang naplot at 2 ang naramdaman ng mga residente. Nakikita niyo mga Kabombo Star Nation para sa ating mga viewers sa inyong mga screen. May magnitude range na 1.8 to 5.1 ang mga pagyanig habang ang lalim ng mga ito ay nasa pagitan ng 2 to 131 kilometers. Patuloy naman na minomonitor ng ahensya ang sitwasyon upang matiyak ang kaligtasan ng publiko at maipabatid ang anumang pagbabago sa seismic activity. Pinapayuhan ng mga residente na manatiling alerto at sumunod sa mga abiso ng lokal na pamahalaan at mga otoridad. Oras natin, meron na lamang tayong 14 minutes bago po sumapit mga kabombo hanggang 1:00 ng hapon. Iginiit ng kampo ni late Representative Martin Romualdez na si dating Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bunuan ang most polluted o pinaka-questionableng testigo sa isasagawang investigasyon sa Manoy Anomalya sa flood control projects. Ito matapos ng sabihin ng Office of the Ombudsman na balak ko nitong gamitin si Bunuan bilang state witness. Ayon kay Romualdez at sa tagapagsalita ho nito na si Attorney Aid Fajardo, si Bunuan mismo ang may pinakamalalim na naging partisipasyon sa mga flood control project at hindi kailanman idinawit si Romualdez sa mga naunang pahayag nito. Kabilang na ang isinumite niya sa Independent Commission on Infrastructure na mga statement. Anya nakapagtataka na ngayon lamang nababanggit ang pangalan nitong si Romualdez. Sinabi rin ni Attorney Fajardo na dapat munang managot si Bunuan sa umano'y 1 billion pesos na kickbacks na binunyag ng dating Undersecretary ng Public Works and Highways Department na si Engineer Roberto Bernardo at iginit niyang walang kinalaman si Romualdez sa pagpupundo, pagpili at implementasyon ng mga proyekto dahil nasa ilalim umano ito ng kapangyarihan ng executive branch. Nanindigan naman ang kampo ni Romualdez na walang ebidensyang mag-uugnay sa kongresista o sa mambabatas sa mga flood control scam at handa silang harapin ang ihahain laban sa dating House Leader. Sa iba pang balita mga kabobo, pansamantalang ipinatigil ng Department of Agriculture ang pag-angkat ng 5% broken rice simula ngayong Hulyo upang maprotektahan ang lokal na mga magsasaka at matulungan silang makipagsabayan sa murang imported na mga bigas. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr., hiniling ng Department of Agriculture sa mga importer na mag-angkat na lamang ng 25% broken rice o mas mababang kalidad habang papalapit ang anihan sa buwan ng Setyembre. Sinabi ng kalihim na layunin ng hakbang na mabawasan ang supply ng premium imported rice at mabigyan ng mas malaking pagkakataon ang lokal na ani na maibenta sa mas magandang presyo. Kasabay nito, hiniling din ng Department of Agriculture sa Tariff Commission na pag-aaralan ang pagpataw ng definitive safeguard measures laban sa imported rice matapos makita ang umano'y negatibong epekto ng pagdami nitong imported na bigas sa lokal na industriya. Dapo na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Bumujay. Ang National Police Commission inimbestigahan na ang kontrobersyal na pag-raid ng Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement sa isang police station doon sa may Iloilo City na umano'y pinagtataguan ng isang fugitive. May report dyan ng Bombo Radyo Iloilo. Iniimbestigahan na ng National Police Commission o NAPOLCOM Region 6 ang kontrobersyal na operasyon ng Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement Group o IMEG sa Police Station 4 sa Molo, Iloilo City. Ito ay kasunod ng isinagawang pag-raid na mahigit 20 armadong tauhan ng IMEG kasama ang mga miyembro ng Special Action Force upang isilbi ang warrant of arrest laban sa isang dismissed police officer na naharap sa kasong murder at pinaniniwala ang nagtatago sa naturang himpilan. Gayunman, hindi natagpuan ng mga operatiba ang target ng kanilang operasyon. Ayon kay Police Station 4 Commander Captain Ryan Craisinot, walang naging paunang koordinasyon ng IMEG sa kanilang himpilan o maging sa mas mataas na tangkapan ng pulisya bago isinagawang operasyon. Sinabi ni Inot na pinadapa sa sahig ang mga pulis na nasa loob ng istasyon, dinisarmahan at kinumpiska ang kanilang mga cellphone habang isinasagawa ang paghahalugog. Inimbestigahan din ang ulat na tinutukan umano ng baril ang isang barangay captain at isang miyembro ng media na naroon bilang mga testigo sa nakatakdasan ng anti-drug operation ng istasyon.
Samantala, sinabi ni Police Regional Office 6 Acting Director Brigadier General Randolph Tuanyo na lehitimong tungkulin ng IMEG ang pagsisilbi ng warrant of arrest. Ngunit nag-utos na rin siya ng hiwalay na investigasyon upang matiyak kung nasunod ang tamang proseso, koordinasyon at paggalang sa karapatan ng lahat ng mga naapektuhan sa operasyon. Ayon naman kay Attorney Michelle Yutoco, ang spokesperson ng National Police Commission Region 6, tinuturing nilang isang high-profile incident ang nangyari dahil mga police personnel ang involved. Aniya, bahagi ng kanilang mandato na i-verify, i-monitor at i-investigate kung mayroon mang nangyaring irregularidad sa nasabing operasyon. That has been brought up in our attention. May mga allegations. This wanted former ex-police officer, dismissed na police officer rather, sa station, or with also the allegation he has been utilized to also conduct police operations. Si Attorney Michelle Yutoco. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Sa iba pang mga provincial report, mga homeboy, sa pong babaeng nagtangkang tumalon sa isang tulay diyan sa may probinsya ng Cagayan na iligtas ng Philippine National Police. May update dyan ng Bombo Radio Tugigaraw. Napigilan ng mga otoridad ang tangkang pagpapakamatay ng isang 40 anyos na babae sa pamamagitan ng pagtalon sa tulay sa bayan ng Lalo, Cagayan. Ayon kay Police Lieutenant Lynette Lorenzo ng PNP Lalo, habang nagsasagawa ng pagpapatrolya ang pulisya ay dalawang nakamotorsiklo ang pumara sa patrol car higil sa isang babaeng nakahawak sa railings at nagtangkang tumalon mula sa Magapit Bridge. Sa pamamagitan ng maagap na aksyon at mahinahong pakikipag-usap ng pulisya at ng dalawang sibilyan, napigilan ang insidente at matagumpay na naisiguro ang kaligtasan ng babae. Ang biktima na tubong barangay Bicol sa nasabing bayan ay agad na isinailalim sa medical check-up bago ito dinala sa isang behavioral center para sa psychological evaluation. Lumalabas sa investigasyon na ang babae ay may dati ng may karamdaman sa pag-iisip at wala rin itong binanggit na dahilan kung bakit niya ginawa ang tangkang pagpapakamatay. Naglalakad lang po daw siya na parang wala yata sa isip, sir. Kasi dating may sakit yata siya sa pag-iisip. Ayon po sa patroller namin po, sir, pag kinakausap daw kasi, sir, hindi siya umiimik. Pero kanina po, sir, nang natanong ko po sa health center, sabi po nung personnel ng health center namin, nung dinala daw po sa behavioral, parang okay naman daw siya, sir. Inadmit po siya doon, sir, for I think 10 days. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. And this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ito namang economic group, minaliit ang 85 pesos salary increase sa National Capital Region. May nakapanayan dyan ang Bombo Radio Kawayan. Minaliit ng economic think tank na Ibon Foundation ng ipatutupad na dagdag sahod na 85 pesos kada araw para sa mga manggagawa sa National Capital Region o NCR. Batay sa wage order, ipatutupad ang salary increase sa dalawang yugto, 60 pesos kada araw simula July 19, 2026 at karagdagang 25 pesos kada araw pagsapit ng January 2027. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Ginoong Sunny Africa, Executive Director ng Ibon Foundation, sinabi niyang bagamat may maitutulong ang dagdag sahod sa mga manggagawa, nananatili itong malayo sa tinatayang 1,289 pesos na family living wage sa NCR. Ayon kay Africa, kahit ipagkaloob pa ng isang bagsakan ng buong 85 pesos na aumento, hindi pa rin ito matutugunan ng aktwal na pangailangan ng isang pamilyang Pilipino. Anya mananatiling kulang na mahigit 500 pesos ang kasalukuyang minimum wage kumpara sa family living wage na kinakailangan upang matustusan ang pagkain, pabahay, edukasyon, transportasyon at iba pang pangunahing gastusin ng isang pamilya. Iginit pa ng Ibon Foundation na matagal nang hindi nakasasabay ang minimum wage sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Dahil dito, nanawagan ng grupo para sa mas malaking aumento sa sahod upang mabigyan ng sapat na kita ang mga manggagawa at kanilang mga pamilya sa gitna ng patuloy na pagtaas ng gastusin sa pamumuhay. Pinabulaanan din ni Africa ang pahayag ng Employers Confederation of the Philippines o ECOP na maaring magresulta sa pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo ang mas malaking dagdag sahod dahil sa ipapasa umano ito ng mga negosyo sa mga mamimili.
Ayon sa kanya, hindi kinakailangang ipasa sa publiko ang dagdag na gastos sa paggawa. Anya, maaari itong tungunan ng mga negosyo sa pamagitan ng bagyang pagbawas sa kanilang tubo o kita sa halip na agad na itaas ang presyo ng kanilang mga produkto at serbisyo. Nauna namang nagpahayag ang ECOP ng pangamba ng malalaking wage adjustment ay maaring magdulot ng dagdag na pasanin sa mga negosyo, partikular sa maliliit na kumpanya at posibleng makaapekto sa presyo ng mga bilihin at serbisyo. Well, sa amin, tulad ng nabanggit na ng mga labor groups, napakaliit yung binibigay. Bagamat sinasabi ng gobyerno, historic yung paglaki, totoo yun, pero huwag natin kakalimutan, mula nung mag-regionalize ang wage setting noong 1989, actually sa buong bansa, pababa ng pababa ang halaga ng minimum wage. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Bombo International News. Ang France, posibleng tamaan ng ikatlong heatwave sa susunod na linggo. May report dyan ng Bombo Radyo Rojas. Posibleng muling makaranas ng panibagong heatwave ang France ngayong weekend at sa susunod na linggo kahit hindi pa tuluyang nakakabangon ng bansa mula sa matinding heatwave na nagsimula pa noong Hunyo 17. Ayon kay Bombo Leo Briseño, international correspondent direkta sa Paris, France, sinabi nito na bagamat inaasahang bagyang bababa ang temperatura sa Miyerkules at Huwebes, muli namang inaasahang iinit ang panahon pagsapit ng Biyernes, partikular sa katimugang bahagi ng bansa. Ayon kay Briseño, batay sa pagtataya ng National Weather Service ng France, posibleng umabot o lumagpas sa 35 degrees Celsius ang temperatura sa southern France pagsapit ng linggo habang maaaring pumalo sa 36 hanggang 37 degrees Celsius ang init sa ilang mga lungsod. Ayon sa mga meteorologists, inaasahang lalong titindi ang init sa timog bago ito kumalat sa hilagang bahagi ng France sa susunod na linggo. Dagdag pa ni Briseño, kung mangyayari itong ikatlong heatwave na mararanasan ng France ngayong taon na. Ang unang heatwave ay naitala pa noong Mayo na inuturing na mas maagang pagdating ng matinding init kumpara sa mga nagdaang taon na, habang ang ikalawang heatwave ay nagsimula noong Hunyo 17 at nagdulot ng matinding epekto sa kalusugan, edukasyon, transportasyon at pang-araw-araw na pamumuhay ng mga residente. Samantala, patuloy na nananawagan ang mga otoridad sa publiko na manatiling alerto, uminom ng sapat na tubig, iwasan ng matagal na pagbibilad sa araw at sundin ang inilalabas na abiso ng pamahalaan upang mabantayan ang posibilidad ng panibagong matinding init sa mga darating na araw. Itong narirasang pag-normal ng temperature ngayon ay ito ay pansamantala lamang dahil merong report na ito ay ang heatwave ay muling babalik sa kalagitnaan or mid-July, no? Same temperature and the same heat, no, na pwedeng pumalo ng 40 hanggang 41 degrees Celsius. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Syra Joy Aload Bautista, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Business News. Dating business report mga kabombo, magpapatupad muli ng panibagong dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Batay po yan sa inisyal na resulta ng 4 na araw na kalakalan o trading sa world market. Batay sa naturang resulta, tumaas ng piso at 20 sentimo ang diesel at ang kerosene, habang bumaba naman ng piso at 10 sentimo ang presyo ng gasolina. Gayunpaman, maaari pa rin po itong magbago dahil sa hindi pa kasama sa presyuhan ang trading ngayon pong araw ng Biyernes. Pero kung sakasakali man na mapanatili po itong mga kabombo Caster Nation at ito na po yung magiging pagbabago by next week, ito po yung projected price natin. Ang diesel, kapag ka naipatupad na po ito, ang diesel ay magkakaroon na po ng presyong 69 pesos and 97 centavos kada litro. Ang kerosene naman ay magkakaroon na po ng presyong 114 pesos kada litro. Ang gasolina ay posibleng magkakaroon ng 78 pesos and 07 centavos bawat litro. Pero ang paalala po ng Department of Energy, posible pa rin pong magbago ho yan at inaasahan pong i-anunsyo ang kabuang price adjustment sa pagtatapos po ng araw na ito, or kung hindi man bukas
hanggang sa araw ng Lunes. Kaya abangan po yan sa Bombo Radio Philippines at sa Star FM. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations gamit ang ating mga social media page, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan ang mga provincial station po natin. Yung mga programa po ng ating mga provincial station na hindi po ninyo napanood, napakinggan o na-monitor sa mga nakalipas na oras o mga araw. Sa Luzon area, dyan po sa may norte, sa may Cagayan Valley, nariyan pong Bombo Radio Kawayan. Sa probinsya ng Pangasinan at iba pang mga probinsya dyan sa may Ilocos Region, nariyan ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Ganon din po dyan sa may probinsya ng Benguet, nariyan ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Sa bahagi ng Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi, habang dito sa Mega Manila, pwede po rin subaybayan, pakinggan at panoorin ang Star FM Manila. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigarawa. Nariyan rin ang Bombo Radio Lawag, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Yan na hong kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpakalagad sa Bombo Aray sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby, check na ito ng balita ni Bombo Krill Miliesa. Panuwasang pamiyag indiklara bilang sorbete sa kapital sa Iloilo. Lakip na sila diri karon nagpabutsyag sang kalain sang buot si punong barangay Navales matapos nga ng tagtaga na isang bugas tibla daw nga proyekto sang national government daw kasubong nga may pinilian kay ang bugas imbes nga refer sa barangay gin-refer gin man sa barangay pero sa former barangay kapitan. Check na to ng mga balita. Kaupo naman sa kay Bombo Krill Miliesa. Bombo Krill, sa report, please go ahead. Bombo Champ, una kita diri sa may Banwa or sa probinsya sa Iloilo kung sila engine deklarar na diri nga sorbete kapital sa Iloilo ang Banwa sang Pabia, partikular diri ang barangay Anilao nga amo ang sentro sang madugay na nga tradisyon sa paghimo sang sorbete. Ini matapos no ang ginaprobahan diri sang ika-15 nga sangguni ang panglalawigan sang Iloilo ang Provincial Ordinance number 2026-0522 sa ila diri nga ika-50 nga regular session. Sa interview diri sa Bombo Radio kay
ex-officio board member Joanna Paul Peñol iya diri din pakayag nga pagkilala sa pagpangabudlay kag palangabuhian sa mga sorbetero sa pabiya ang isa sa mga rason sang pagdeklarar sang Barangay Anilaw bilang sorbete capital of Iloilo. Amuman nga ang mga sorbetero nga ini ang nagapreserba kuno sang tradisyon nga nagahatag sa subong no sang simbolo sa pagkakilala sa kultura sang mga taga-pabiya. Suno kay board member Peñol, dako ang iya nga pagpasalamat sa suporta nga ginhatag sa nga Iloilo Provincial Government agud nga mapasarang ining nasambit nga ordinansa kung sa diin magahatag man ini sang pondo para sa pagsaulog sang Sorbete di Pabia Day nga magapasanyog sang development kag promotion sa mga sorbete nga produkto. Pahayag man niya nga sa Barangay Anilaw mayara nang raan sang masobra 40 ka mga sorbeteros ang ginakabig diri nga amo ang orihinal sa sulod sang masobra 70 ka tuig nga tinagaobra sang mga sorbete o kon mga ice cream. Yung pahayag ni Peñol bangod sa nagaparayon nga pagdamo sa mga commercialized na ice cream sa merkado, importante nga mabuligan ang mga tradisyonal nga sorbetero agud hindi sila mapabay-an sa food industry. Ilabi na nga amo ini ang panguna nga pangabuhian sang madamo sa ila kag kung sa diin kuno man pinaagi man sang ini nga trabaho sa mga sorbetero nakapatapos sila sa ila diri nga mga kabataan kag amuman nga nakahatag sang mas maayo nga pangabuhi sa ila man nga tagsa ka pamilya. Kabahin man sang ordinansa ang pagpauswag sang kalidad sang produkto, may insakto nga proseso kag matinlo para sa mga consumers. Lakip man ang plano nga pagpalig-on diri sa nga Tourism Promotion and Development Center sa Pabia kung sa diin ibaligya diri no ang mga local nga mga produkto lakip na ang ining mga sorbetes agod nga mas mapalapnag pa gid ini sa may merkado. Ginpabugal man diri ni Peñol nga ang sorbetes sang Pabia ang nagalabot tugtog isa ka bulan kag tunga kung napreserba lang kuno ini sa insakto kung nabutang bala kumaga sa mga sa freezer no para man nga magdugay ang ini nga iya man nga span kati pwede pa makaon man sa kung sino ang nagbakal man sang ining ice cream. Dugang pa niya, bangod nga ilagid ginalauman no, nga makilala kag maka-export sa iban pa nga mga lugar kabahin sa ilaliho kamo ang pagpasulod sang produkto sa mga malls kung sa diin mayara na kano sang pag-istoryahanay diri sa mga pila ka mga malls sa Iloilo agod nga maibaligya ang sorbetes nga mga produkto sa nga banwa sang Pabia sa mga grocery stores kag posible pagid nga makabulig ini sila no nga makabaligya kag maka-display sa tag 2-meter cart sa sulod mismo sang mga malls. Kung sang nagligad ka no, makabakal lamang sang sorbete paagi sa isa ka buho sa subong nahimo na ini nga makabakal paagi sa retail pareho sang ice cream in cups. Luyag Manila nga makilala ang produkto bilang espesyal nga homemade ice cream kag hindi na bilang nga ginatawag nga dirty ice cream. Yari babati na ton ang nag-interview sa Bombo Radio kay board member Jojan Paul Peñol. To recognize not just Pavia and Barangay Anilaw to be given the title as Sorbete Capital, but most importantly, to recognize our sorbeteros who are the prime movers of this tradition and the keeper of this heritage. Dako nga pa salamat akon sa mga sorbeteros because it was them who actually molded this culture of sorbete industry sa Pavia kag sa probinsya sang Iloilo. Ato nahibaluan nga sa Barangay Anilaw alone sa banwa sang Pavia, more or less 40 ang mga sorbeteros naton. Kag they are actually the descendants of the original sorbeteros back then, no, 70 years ago. Tungod sa pagsorbete, napa-eskwela ang mga kabataan, damo na naging professional. Some of them became doctors, lawyers, professional teachers, and tungod sa pagsorbete, they have become productive and positive citizens of the community. So if you ask me kung ano na batyagan ko, I feel very overwhelmed of the support of the provincial government led by Governor Toto Defensor. Kaya tungod sa sining ordinansa nga i-aproban nga pirmahan sang aton nga gobernador, matagaan sang
pondo finally ang paghiwat sang Sorbete Day sang Barangay Anilaw, sang Sorbete de Pavia Day sang Banwa sang Pavia, kag matagaan sang pag-improve sang product, no? Kay lakip na diri sa aton ordinansa ang product development and promotions to make sure that making sorbete is not just making sweet treats, but making sure that it has been made with utmost precision, kag matinlo siya for public consumption. Right now, because we are facing heavy commercialization sang ice cream, no, medyo mabilin ang aton nga mga sorbeteros kung hindi kita magbato. Tungod sa ini nga deklarasyon, we will also promote selling sorbete in retail. Kaysa kung una magbakal kaya sang sorbete, kinahanglan per buho ang imo bakal. So subong, ginahimuan man sang pamaagi sang Banwa sang Pavia. In fact, ang Banwa sang Pavia sa pagpanguna ni Mayor Luigi Goriseta, nagpatindog na sang Tourism Promotions and Development Center. Kung sa diin, ibaligya dira ang mga local products sang Banwa sang Pavia. Kag bilang chairman, no, ako man ang chairman sang appropriation sa Banwa sang Pavia, kinbudgetan man ina naton nga mabakla naton sang chiller. Dira mismo sa Tourism Center, kag dira naton ibutang per cup ang aton nga mga sorbete. Ang kabalo ka ang sorbete nga ina basta ma-refrigerate lang siya or ma-frozen lang siya, makalabot ina isa ka bulan kag tunga ang iya nga tinir sa aton nga ref. So makabato gid siya sa commercialized nga mga ice cream. Kay in fact ang iya nga sabor, if not the same, sometimes ang sabor sa aton sorbete mas manamit pa. So sa uli, hopefully makita naton, in fact nakaistorya na kita sa mga malls naton, some of our malls are very very willing to sell these sorbetes in cups sa ilang mga grocery stores, and even actually open nga basi pwede maka-abri ang isa ka 2 meters by 2 meters nga display carts, no, sa ilang mga mallways. So subong, instead nga we call it dirty ice cream, we call it special homemade ice cream. So instead nga ice cream gidang itawag ta sa iya, ang term dira naton is sorbete to make it uniquely Filipino. When it comes sa mga nag-ubra mismo board, is lain-lain man na sila nga mga tag-iya as well? Yes po. There are actually, according sa aton culture mapping, there are actually 38 ice cream or sorbete makers in Barangay Anilaw alone. Sa Anilaw pa lang na 38 na sila kabilog, lain-lain sila pamilya. So, mga descendants sila mga kaapuhan na ni sila sa mga una gid mga pioneer naton. Sa mention ni mga flavors, do bago gid na siya sa pamatian sa mga tao, no, nga pwede na mabakalan region-wide ang ining aton ang mga ice cream gikan sa Pavia board. Amo gina ang aton nga purpose nga i-export na siya within this part of the country. We are exploring unique flavors so that nga may pilian ang aton nga mga pumuluyo, and they will become patrons of this sorbete. Napatian diri ang naging pahayag ni ex-official board member Joan Paula Peñol, kaga given man diri sa mga flavors bombo champ, no, nga tiyan mo ini ang kabahin man bilang sang ordinansa nga pag-develop sa nga bag-o kag mga innovative nga mga flavors gamit ang lokal nga mga panakot, kung sa diin mayara na gani diri sang flavors, no, pareho sang honey calamansi, spicy tomato jam, leche flan with cheese, baybay nga may pinipig, melon nga may chia seeds, batuan flavor, may ara man kuno diri sang glutamate flavor, lechon flavored ice cream, kag honey bacon flavored ice cream, kag may ara man sang fruit salad flavor. So ini ang lantaw, no, sa mga sorbeteros naton diri nga unique nga ang Pavia or ang Banwa sa Pavia ang pili diri bilang capital o sorbete capital sa Banwa sang or sa kabilugan, no, sa probinsya sang Iloilo. So amo ni nga gina-enhance pa gid, gina-innovate pa gid dira nila para man hindi lang ini siya maglapta man diri sa aton sa Western Visayas, kundi mapwede pa dito na ma-export nationwide kag kung kaloy-an kano international bombo shop ang ining atong produkto nga sorbete. Ti amo ning ginatawag sining dirty ice cream, pero hindi niya dirty ice cream do na ano lang ni siya na andan bala traditional street food nga kung sa diin ti sadto ang base sinis coconut milk, Bombokril or Carabao milk, no, pero subong na mo damo na sang mga ano, no, yun pang mention nimo sini nga mga flavor santuanay basta gani makabati ka sang dobel na bla nga kiling-kiling
balaan mo na nga may may mamang sorbitero na nga nagapadulong kag nagaguluwa na sa kung hindi man makagwa nagahalamboy na sa ila sini nga mga kudal or gate sa ila sini nga tagsa kabalay mga kabataan mo naw galantaw gahulat nga maglabay ang manog sorbites Bubukrel. Yes, exactly, Bombo Cham. Kag mo man ang ginalantaw bala nga paggusto man diri sa ining ordinansa ni board or ni board member Pinyol nga hindi bala mapatay ang ini nga morning nga klase sang tradisyon man sang Filipino no nga may nagalibot gid diri o may nagalako nga mga ice cream kay as mentioned gani ginatawag na siya nga dirty ice cream but then gusto nga makilala sa subong bilang sorbete kay hindi man kuno ina siya mahigko no nga klase sang ice cream so muna nga ginatawag ina siya nga special homemade ice cream o na sorbete kay ti amna gani ang gusto nila diri bala matabo no ang ma-preserve gid ang ining aton nga mga original nga mga sorbeteros nga tinagahatag gid sa nga dako nga quality or manamit nga quality sang ice cream gikan man sa banwa sang Pabiya Bombo Cham. Matsyag ko diri naguro naghalin ang kanta nga Mamang Sorbitero, anong ngalan mo? Oh. Gataot si Engineero. Bubukrel. Oh. Mamang Sorbitero, tayo'y sumayaw. Kalemang mong hawak, muling ikaw ay. Yes. Gin-expose mo ang imo nga singing voice sa Bombo Cham. Ano? Gin-expose ni mo ang imo nga singing voice. Why para gani kasyat? Ano pagkirayan ko makasyat? Unang kilala ko pa, ang tingog mo do lapit sa Tres Cantos. Ikaw, Tres Cantos man. Ang ginabumpa mo no. Joke lang na iya mong Bukrel. Ano lang sa ano ta na di sa lapel ta na di. Yes. Good quality ang ka-engineer na dira. Ikaw bla testingin bla mag sa Dr. Bumbo. Pamatiaman sila bla sang imo nga singing voice na bla kay makibot ka. Ikaw mismo makibot. Basta magkaraguba ang gamit na dira sa mayate ka ba Cham. Hindi man na. Pero gina-acknowledge naton ang lihok ni board member JP Pinyol nga ginahatagan niya sa nagakigo nga pagtamod ining mga local products bala kay sa karon mas labing importante mo ning ganing hambal nila nga support lokal no kay why man sa may makabulig sini sa ila kunti kita mismo nga mga kasimanwa sini nila para nga mapasanyog ang ila sini nga negosyo makahatag sang income sa mga kulturan naton at the same time hindi lang sa dira nga aspeto kundi lakip na diri sa bahin naman iya sang employment trabaho kay kung magdamo ini sila maka-provide man ini sang maka-generate ini sang employment mo Bumbocrel tapos amo na kung si board member JP Pinyol pa niya amo lang niyang negosyo sa mga katigulangan sining mga nag-umpisa gid sang sorbetes but nakapatapos sila sa ila sining mga kabataan may mga doktor, may mga abogado, may mga engineer, seaman pinagi na sa paggalibod sang sorbetes kag it's about time siguro nga dulaon ta na inang ginatawag sini balayang crab mentality o kun ang pagkahiligon sa kun diin to gani may mga imported o maamo man to yang do gina mas labing mayo nga i-promote man naton ang kaugalingon sini nga mga produkto sang aton sini nga banway or sang Iloilo kung sarang naton iya mapabugal ang lapas batsoy ang pansit mulo o ano pagida ang mga produkto diri sa Iloilo, mga biskotso nga niyo, mga pasalubong, o why not i-promote naman ining sorbetes Bumbocrel. Yes, exactly. Bombo Cham so mo na ginakalipay gid sa mga barangay officials no as well as pumuluyo gid sa banwa sang Pabiya nga nakilala na bala ini sila bilang sorbete capital kay tinhibaluan man naton as mentioned man diri ni board member Pinyol nga madamo na sa kompetensya when it comes to sa merkado naton kay madamo naman sa mga commercialized no nga mga ice cream ang nagasulod man diri sa aton so muna nga dako gid ang bulig sa ining ordinansa para mas
mapalabnak pagid no nga ini nga produkto sang aton nga mga taga pabiya kay given nga homemade gid na siya gamit bandiri ang mga local products pagid no sang iban diri nga mga produkto sa banwa sang pabiya Bomosyam. All right. Sa bahin naman no, diri sa may syudad sa nga Iloilo Bomosyam, nagpabombo diri si punong barangay Judy Navales ang Rizal Palapala 2 sa city proper matapos nga nagpabutyag ini sa nga kalain sa buot bangod nga ginapahayag wala nagaagi sa iya ang bulig halin sa Iloilo City Government kag ginaaligara nga sa anay punong barangay ini nagaagi kag bisan ang listahan sa mga beneficiaries ang wala nakita ni punong barangay Navales. Ini ang angot sa bigas sa Masa Rice Program sang city government kung saan ginatuyo nga mahatagan diri sang rice assistance ang mga imol nga pamilya, mga senior citizens, persons with disability, solo parents, mga mangunguma kag iban pa nga nalakip diri sa vulnerable sectors. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Navales, iya ginpahayag na nakibot lamang ini nga nadulong na kuno ang bugas sa ilang barangay kag diretso na ini pa nagtag sa mga pumuluyo. Suno kay punong barangay Navales, wala gid sang koordinasyon sa iya o kung bisan pahibalo lang nga may magaabot no nga bulig halin sa city government, pahayag niya wala gid ini siya sang may nabato na. Pahayag niya madamo sa mga pumuluyo sa subong ang nagareklamo diri sa iya kung ang naa wala ang mga ini nakabaton sang bugas apang ang iban diri nagasulubra kuno ang ilang nga nakuha kung sariin ang iban tag 5 kasako sang 10 ka kilos o kung may ara man sang iban nga isa gid kasako ang ila diri nga nakuha nga bugas. Ginpahayag man ni punong barangay Navales sa ginapili lang ang mga ginahatagan sang bugas. Ginpabutyag man niya nga kung gusto sang iban nga residente nga sa ila lang magkadto ang bugas halin sa city government wala gid ini kaso sa iya apang pahibalo lang kuntani man sa iya diri ket ibangod na kaangay nga wala siya kuno ginarespeto bilang isa ka punong barangay. Dugang pa ni sang opisyal no o ni punong barangay Navales nga iya ginapangabay ang gamay lang kuntani nga pagrespeto sa iya bilang kapitana bangod nga ginapasiguro man sini nga bilang punong barangay sang barangay Rizal Palapala 2 ang pagdumala niya diri kuno is wala sang pinilian kaga lalatas ang tanan. So dinhinyo niya kuno tani may koordinasyon nga ginahatag sa iya para man kuno ini pa sa ila nga pumuluyo diri sa may nasambit nga barangay. Ari pabati naman nato nang nag-interview sang Bombo Radio kay punong barangay Navales. Ang sakon tani ng kung ano gin man kung gusto nila nga sila lang niya ang mga tagsang bugas, ang importante bilang punong barangay pabaloon lang nila diri ako kung ano gid man ang ilang kuan hindi ka nakibot na lang ko bukas ara na gid dong tapos pangatag lang diretso kag ginapili na lang kung sino man ang tagaan nila no kay kadamo man sa pumuluyo nga nagareklamo diri sa akon nga sila ya kuno wala nakatilaw pero nakita kuno nila nga ang iba niya tag 5 ka sako-sako nga gagmay na nga pulo na kakilong uno dya. Amo na iya ang ginabitbit nila. Mayara kalukdo sa isa gidya kasako nga 50 kilos. Gapamangkot yan ni sakon dya, kabalo ka na. Paano ka na makabalo kay ba ganit ang continue sumod. So na lang nila pangapan. So, ang akon lang kwanta ni patas lang na kay hindi pala iya inasang DSWD. May pangapan sa mga pumuloy nato nga pigado. So nga amoblain ang natabo nga bilang isa ka punong barangay siyempre makasalaklaw man na siguro nga nagdiretso lang kag wala gid nag-agi sakon nga tani mo na ano bla pulos tabi nga punong barangay nga ang tanan wala nag-agi diri sa aton gina-bypass kita amo nang pagtawag dira gina-bypass kita. So ako na ginapangabay nga gamay lang respeto Juan Manila kaya kung respeto man ganun sila mo kaya ang apang na pagdumalaan diri parehas man wala matas ang pinilian tanan ang langay na
Nga batian diri ang naging pahayagan ni punong barangay Julie Navales sang Rizal Palapala do sa City proper kiting higuloan man naton mabot no nga sang nangligad nga semana nag-distribute na diri ang aton nga city government sang ining among programa nga bigay bigasa. So amo ni ang ginapabutsyag sa nga punong barangay sang Rizal Palapala kay ti wala kanu ini sa kakita sang listahan sa mga beneficiaries kag ti kusa lang bala nga ginapanagtag sa ila diri nga barangay sa mga pumuluyo na wala nagaagi sa iya kag wala gid koordinasyon nga ti siya ang nagapungko sa subong bilang nga punong barangay man sa nasambit nga barangay Bomocham. Ano kunong rason may nakamuno kay punong barangay Navales kung nga away agin direkta siya kag dito ya sa former punong barangay anong paghangop ni Cap Juve or Jude? Base man diri Bombot Champ no nga ti ginahatag sa aton nga impormasyon nga may nangayo lang kuno sa iya nga tanod sang pipe bala para kanu nga may kuhaon kanu nga bugas bante di nakibot lang ini siya nga sa gin turnover ini sa anay nga punong barangay man sa ining nasambit nga barangay ti wala bala ita ginhatag nga pahibalo sa iya o kun koordinasyon abi kung ano ini nga klase nga bugas kag tingaa kanu kay anay punong barangay ini gin turnover kag hindi sa iya kasi as we mentioned gani kano ang anay nga punong barangay ang nakahibalo or may ara sa listahan sa mga beneficiaries ti siya mismo wala sini nakakita so muna nga ginalain sang iya nga buot man kay ti madamo sang mga residente bala ang nagapalapit sa iya kag nagareklamo kag ti gina-question nga wala sila nalakip diri sa ini nga libre nga bugas no kag pila ka mga pumuluyo lang or pinilian nga mga pumuluyo ang nakabaton sa ini kag ti kumbaga wala kano nagapalalatas kay ti given nga dapat sa isa ka family is or sa isa ka beneficiary is 10 kilos sang bugas ang mabaton pero ang iban kano diri nagasurobra may ara sang tag 5 ka kilos no or 5 ka tag 10 ka kilos nga bugas ang iban gani kano isagid ka sako. So muna ang ginapahayag niya diri nga siya man mismo no hindi man naintindihan kay ti siya ang nagapungko sa subong bilang punong barangay pero sa anay punong barangay pag turnover ang ining bulig halin sa city government Bomocham. All right. Ini si Bombo Panisales Miliaza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news information, basta Radyo Bombo. Salamat gid na Bombo Krill Miliazano ihan ang rason kung nga asa anay punong barangay gin turnover ining or ginhatag ang kay gayunan nga magpanagtag sang bugas kag hindi sa punong barangay tido na saklaw gid kuno si punong barangay Navales sa sining hitabo kay ti para ano pa kuno nga nagpunong barangay na siya kung ang mga nagaklinabo sa ila sining barangay why man niya gina-coordinate sini sa iya ti masaklaw kagin man sa aton sini nga mga kasimanwa but tingwa nato na nga malabot man diri ang linya sang anay punong barangay kag sumong man mangusisa man kita sa bahin karon sang Iloilo City Government kaysa pagkabalo sini naton ining nasambitan karon niya nga bigay bigas sa Masa Rice program isa ini ka national kag local food assistance initiative ini sa pag-provide sang 30 kilos or 30 kilograms gani diyaw sang libreng bugas para sa 41,958 qualified household diri sa syudad sang Iloilo no ang beneficiaryos maga-receive sang napulo ka kilos sang bugas per tranche magasugod ang distribution sa bulan sang June may distribution sa August kag subong man sa October. Sa aton sining mga kasimanwa, ginpunduan ini 72 milyones allocation from the Local Government Support Fund no kag ang City Social Welfare Development Office CSWDO among nag-identify sa mga recipients sa aton sining karon nga mga kasimanwa. Tikon ang CSWDO among nag-identify sa mga recipients sa aton sini nga mga kabombo ang tagtaganay para nga hindi maginutok sa bahin karon niya sang una sini nga ginlunsyar sang June 29 mo no sa aton sini nga mga kabombo sa Lapas Gymnasium ti ang second tranche sini sa August 29
kag ang ikatatlo nga hugnat sa October 29. Ti magluwas o kon sa baylo sini nga gina-require nga linya dito ang mga residente, no? Ang iban sini nga mga ang second and third tranche barangay level ang distribution i-deliver direkta sa mga balay puluyan sa mga recipients sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti may pipila ka mga barangay ang raise ang mga palamangkutanon katulad ng ginamang abisang Rizal Palapala sa kay punong barangay Navales. May mga palamangkutanon man nga gin-raise ang barangay sa may Barrio Obrero and barangay Kaingin sa distrito Iyasang Lapas. Sa aton sini nga mga kasimanwa, tiano gimambalang plastada sinadri kay as to my understanding sa aton sini nga mga kabombo kung mayara sang proyekto gani ang city government nagakadapat man sini ang mag-coordinate gid sa mga local barangay officials. Tinga karon niya as per allegations ni punong barangay Navales, dito sila nag-coordinate sa former punong barangay. Ti hindi malayo nga pamamalamuran inisang pamulitika kung amo sini karon niya ang plastada. Pati ang pagpanagtag sang bugas para sa mga benepisaryo, senior citizen, person with disability, solo parents, farmers, fisher folks, transport workers, kag iban pa nga mga low-income families. Malamura naman sang pamulitika ini? 30 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Pagbalik naton banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon, checkeron naton ang report ni Bombo Jomar Villa. Ang provincial vet nagpanugyan nga dapat istrikto ang biosecurity measure sa tagsa ka mga piggeries or hog farm. Agod mapasiguro nga ti hindi masudlan sa anuman nga balatian, partikularmente ang African swine fever. Balikan tayo ni matapos sa bilang kaimportante nga mga pahanumdom. Oras, 31 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin, pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want back order na lutawit sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin, pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want back order na lutawit sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 28 to July 4, 2026. Ang Hulyo 3, amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga mga baton sang Holy Communion sa first Fridays, sa siyam ka consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments.
Ang akong divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hulyo 3, 2026, magasugod alas 5:30 sa hapon. Magabalik sila this weekend to give you one great and entertaining show sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band. Magasugod alas 6 ng gabi sa Hulyo 4, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plaswala de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffol sa mga suki sa Plaswala de Iloilo. Sa Hulyo 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plaswala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. A pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos. Sala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo.
Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira ka ngay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisa naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguruha nga na-unplug gid ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, makinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, Oras sa Bomboradio, Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos sa nakaligan sa takna sining alauna. Balik na rin sa pagpangalagad sa Bomboray sa udto sa DUFM, Bomboradio, Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon sa aton sining mga kasimanwa sa mga nagapamangkot dira bombo chaman o pagidang mga proof of purchase man nga sarang sini namon nga tipunon para makapasakop kami sa pinakadako sini nga promo sa bilog nga tion or biggest promo of all time sa aton sini nga mga kulturan. Mahapos gid lamang ang mga produkto sarang ninyo mabakal sa inyo sini nga mga malapit nga tindahan katulad ng gid lamang sang Holiday Sun Pride All Day Holiday Beefy Meaty Linamnam 2 paper labels ang corned beef kag beef loaf, no? Pili ka lang corned beef o corned beef loaf any size sarang iyang mapasakop basta 2 paper label sa aton sinima kauturan. San Miguel Corporation, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Isa katansan sang Pale Pilsen 320 ml kag isa katansan sang Pale Pilsen grande. No, tansan lang kita sa aton sining mga kabumbuang Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Sa tagsa ka 5,000 pesos ga minimum nga pagbakal sang alahas o kung pagprenda sang item, may coupon na ikaw. Pure gold, always panalo. Isa ka official receipt ga may minimum worth sang 300 pesos sarang na nga mapasakop sa proof of purchase sa Suwerte sa Palengke 2026. Kung matipon mo na ining imo siniya nga mga proof of purchase aton sini nga mga kabombo, mahimo na nga makahulog ikaw sang imo sini mga entries sa subong sini nga mga tinion, no? Kaya aton sini nga first weekly draw, aton sini nga Suwerte sa Palengke, aton sini nga market draw, paghiwaton naton sa Pizza 11 sa bulan sang Hulyo. Next Saturday na sa aton sini nga mga kasimanwa. So padayon na kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries. Magtipon sa mga kinahanglanon nga proof of purchase. Isulod ini sa puti legal size envelope. Basta magambag ka puti legal size long envelope ina siya. Puti nga legal size envelope o kung sobre ang napili sini nga proof of purchase dira nimo isulod. Sa gwa sang sobre isulat ang imo sini nga pangalan. Isulat ang imo sini nga detalye, pangalan, edad, address, contact number, week number, name sa nga proof of purchase, kag pirmahan. Ibutang mo man ang title sa nga promo kag i-address sa DYFM, Bombo, Radyo, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street,
Iloilo City. Ihulog ang inyong mga entries sa designated drop-box centers malapit sa inyong lugar. Sa mga kabanwanan, may mga drop-box centers kita kag pwede man kamo makahulog direkta sa inyong sini nga mga entries diri sa istasyon sa Bombo Radio. Damuon ang inyong sini mga entries para nga dako man ang inyong sini nga tsansa nga magdaog sa swerte sa Palengke 2026. 9 million or masobra 9 million pesos nationwide ang iga panghatag sini nga premyo. Oras naton 42 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby sa aton sini nga mga kabombo. Check naton si Bombo Jomar Avilla, ang provincial vet nagpahanumdom sa mga hog raisers, hog farmers, ang magbutanggid sa foot bath kag mag-disinfect sa mga pigiri sini nila agod sini manwa nga malikawan ang infection sa African swine fever. Magluwas na sila dirati syempre ang ginatawag sini malayang biosecurity. Nagakaigo lamang kang nagakadapat lamang pag-istriktuhan ini. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Nagpanawagan diri ang Iloilo Provincial Veterinary nga hugton ang seguridad sa mga tag-iya sa baboy o kung may mga pigiri may kantanan sa epekto sining African swine fever. Ining kasunod man sa na-record sining kaso sa may banwa sang Dumanga sa Damlaglang kag natigayo naman ini siyang makontrol kag same time sa may banwa man sang Barutak Viejo sa dintib may mga nagkalamatay kag nagpostibo man sa nasambit sa karon nga balatian ang ining mga baboy kag sa sining mga na-record sining banwahanan lonsay nga na monitor na ini sang Iloilo Provincial Vet kag nakapatigayo naman ini sila sang assessment sa area Bambuchamp kung sanday sino pagid ang mahimo sining nga nakapalapit kag makapatigayon sang pag-quarantine kag observation kasunod sining mga na-record sining kaso. Suno kay Dr. Darren Tabuada, ang head sang Iloilo Provincial Veterinary Office, iyagin na pahayag nga ang nagkatabo kuno abi subong na lipatan sa mga tagiya ang biosecurity measure nga tisad sa ginalantaw sini kung tani nga makapugong sa paglaptas sang sining kaso sang ASF sa mga tag-iya sang baboy. Tiyan mo nang isa sa nakita sining rason kung nga tiliwat naman nga mabatsagan ang epekto sini sa pila ka mga kabanuhanan sa parte probinsya. Suno sa iya umpisa kuno nga do nagligwa kita sa ASF didto man kuno nga do nagligwa ang tagsa-tagsa sa ila sining biosecurity measure Bambuchamp kay sa subong sining tuig do subong lang Hunyo nga do nagtimbuok naman ini o kung tuhaw naman ini kaysa nagligad ning tuig 2025 madamo ang kaso kag subong nga tuig kanit mo lang ni sa bulan nga Hunyo ado diri gid nakita ang pagtuhaw naman sa nasambit sini karon nga virus nagpanumdom gani diri ang natungdan nga once kani ang isa ni kababoy ang infected hindi ni siya dali-dali nga madula ang virus. Isa to gani singin panggid sini nga ang baboy nga infected sang ASF kung ibutang mo sa freezer ang karne sina sa sulod sang isa ka libo kadlaw 1,000 days Bambuchamp. So mahimo gihapon kuno maglapta ang iya sining virus so nagakadapat nga abisar nga do nagligwa kita naghalog-halog sa aton sining restriction kagaway nga nagawa sa record sang kaso sang ASF. So ipabilin kuno gihapon ang pagpatuman sa biosecurity measure kung ano kahugot ang ginahimo sang una dapat kuno amo man gihapon kahugot ang himuon agod nga mas maayo nga hindi blama iguan sang sambit sini karon nga balatian ini nga ASF ang mga baboy. So ginmensionar ang lakip sini sa pila ka mga biosecurity measure amo ang masunod ang pagkontrol sa pagsulodgwa sang mga salakyan kag mga tawo sa farm abi kung sa mga pigiri dra Bambuchamp tinabutang nga dapat limitaran kung mas maayo pagganin duay gidaanay sang may maka palapit nga mga personnel
o kon may ara sa mga salakyan, no, ti dapat magpatigayon, no, sang disinfection, no, amo ning dapat may ipahamtang sini nga putbat kag disinfection agod nga ti regular nga atinlo da, no, sa bahin karon sa mga ginakargahan abi sang baboy, no, kag mga kagamitan sa mga personnel man nga nagagwa sulod sa nasambit sini karon nga baboyan, no. Ang sunod nagakadapat man sini nga magpatigayon sang quarantine, no. Like say for example kon may mga bag-o sini nga mga baboy nga mag-abot abi, no, ibutang da sa may pigiri Bombocham. So mas mayo kuno nga magpatigayon anay sang quarantine, no, sa sulod sang 2 tubtob 4 sinig ka semana antes ini siya nga isimpon sa iban sini nga mga baboy, no, kay basi kuno nga makitaan karon sang sintomas sang ASF. So hindi siya dali-dali, no, maglapta sa iban. Muna nga dapat ang mga may allowance 2 to 3 weeks antes nga ini siya ang simpon sa iban sini nga mga baboy man, no. Magluwas sina gina Duso Manila, no, kag ginakampanya nga paggalikaw lang anay sa paghatag sa mga pagkaon lang ang mga bilin-bilin, no, sa mga baboy, ilabinigiti alin sa mga restaurant, alin sa mga karinderya, kay ang tendency sina nga once kuno ang baboy nga ginluto, nga ginkaon nga mga nabilin-bilin kag ipakaon man sa baboy nga hindi infected, so ang tendency sina nga mahimo siya nga laton, no, sa imo sini nga baboy. Bombocham sa aton sini nga mga kabombo kag sa dugang sa natungdan ang pagkonsumo pagid, no, sa mga baboy sa sulod sang puloy-an. Sunod diri sa tungdan nagakadapat nga ti baloon gid, no, kag mas mayo magbakal sa mga kinilo-kilong baboy bla sa mga kakilala kag same time ti sa mga merkado publiko. Bombocham nga ti sigurado nga waay nag-agi sa kon nag-agi tanan sa slaughterhouse, no, kay ti dra nga daan gina-check na da kung ang baboy nga ginaihaw ang good condition pa o kung ang mahimo na, no, nga may ara na sang epekto ining African swine fever o kon ASF sa ila sini karon tagsa sini ka mga ginasagod sining baboy. Aribla, no, pabati naton si Dr. Daryl Tabuada, ang provincial vet sa interview sa Bombo Radio. Every case of ASF is very alarming, pero ginalantaw namon ang the only way para nga malikawan sang aton mga backyard research so nagasagod sang baboy o kung mga commercial farman ina. Ang pinagid kami nga aton nga obrahon sina is farm biosecurity, stricto ho naton. Ang aton nga border control in place na siya sa mga ports and seaports, ang aton nga monitoring sang tanan nga movement, paligid pa striktohan na naton ang movement sa within the province of Iloilo nga tanan nga mga nagabiyahe sang baboy, dapat may upod siya dapat nga dokumento. Ay may instruction man kita, masulat kita sa police, sa PNP nga kung mag-conduct sila sa on the spot nga checkpoint nila, kung may karga nga baboy, pangitaan nila sa mga dokumento such as animal health certificate, local transport permit, drug disinfection clearance. Amo man ina sa mga slaughterhouses. Hindi sila pwede makasulod sa slaughterhouses kung wala dokumento. Kaya ang mga dokumento nga ina amo na nagapatunay nga ang baboy nga ihawon kad nagabiyahe sa karsada wala sang balatian kag wala sang ilisar. Ang subot silingon kay sa Gimaras daw nag-stricto sila nga ang hindi pwede ka transport kung may mga halin ka to sa lugar nga may kesang ASF. Diri sa aton may pagyapon dok, no, pwede pa, no? Yes sir, kaya pala mo na gani gusto ko nga tagaan sang emphasis. Wala ta na ma-eliminate ang ASF diri sa probinsya. Okay. Ang threat ara gid lang na, way kita kabalo nga ang ingod balay naton basi kung may karnida siya nga natago o kundi ang ginlubong naton dira, may tendency na nga basi kung may ara pa na da virus. That is why na ang tanan nga mga dispersal kag mga projects ng Department of Agriculture kay isang province kinapa-comply gid namon sa biosecurity level 1. Bisan pa gani ang mga farms nga pasulod naton sa crop insurance, ginapa-comply naton sa farm biosecurity level 1. Ano ang farm biosecurity level 1? Dapat may kudal siya, dapat hindi kasulod ang tawo, manok, ido, dapat may footbath,
kag nagapractice kid sa biosecurity ang farmer nga kung magsulod dira dapat na Si Dr. Daryl Tabuada, ang provincial bet Bumbuchamp, no? Ti amo na ang overall nga assessment kung sa aton pabla prevention is better than cure mo. Yes. Kaya ang ano gidya Bombo Jomar ang labing importante gid sina diri yang kon may ara sang suspected gilayon nga magpabalo para nga matapna nga daan kay hindi na maglapta pa. Ti amo na ang isa pa na sa gina kampanya man karon sang opisina sang probinsya nga once kon may ara na sa nakitaan gani nga do St. Tomas, no, nga do nagaplang luya, gilayon nga i-report, no, kag hindi na pagtinguan abi nga i-baligya pa, no, galing kay insindihan taman ng iban siguro sini nga do nagangilin bla. Bumbutsama, kumuti ka mahal daw sumong sang idik, no, ti padakoon mo pa karon baklan padakaro sa mga feeds, no, mga ginakonsumo sina nga kinanglanon sa dadlaw, no, ti pila ka bulan pa nga sagod sa imo tapos siguon naman sang ESF. So mo nang isa sa dako sining kaperdihan karon sa mga growers abi, no, Bumbuchamp sa aton sining nga makbombo pero tigin highlight gani man, no, sa natungdan nga kun tinguha pas lang nga magbaligya nga may sintomas na sang ESF kag once kun magpositive, so hindi lang isa ang mapektuhan kundi madamo pagid sini ang mahimo nga maglapta kag makaepekto man, no, sa ila sini karon nga mga baboy man nga ginasagod diri sa may parte probinsya sang Iloilo, Bumbuchamp. So aktibo man no. So far to Bombo Jomar, nuevo pa lang to yang nag-confirm, no? Sa may Biho. Viejo rather, sorry. Biho. Sa may Biho sang Martes, no? Na-confirm to nga nag-positive tong 5 tong nagkalamatay pero mayo to kay why na to gin dispose pa kundiin dala kundiin bla. Bumbuchamp kay bala mo ti virus nga daan. Yes. So mas mayo kuno nga ano lang siya, no, tiniron lang anay sa mo nga lugar kag i-monitor no sa palibot sina kun ang iban sina sulod sa radios bla adto nalipat lang ta kun pila ka ano ni kun ano kalapadon ang radio sina Bumbuchamp nga mahimo nga mapaidalom sa monitoring, no, once kun may ara sang may napatay nga baboy nga konfirmado karon nga kaso sang African swine fever o kon ASF Bumbuchamp. Sa so, pagkadumdum ko do 1 kilometer na Bombo Jomar do 1 kilometer, no. Ti amo na, no, ang isa sa mga dalantaw sini. Pero dito sa may parte Biho, kabala mo ti do medyo lapad-lapad tumaklopaan. Asa natabuan niya kuno do medyo malayo na kay natuon sa tunga kakamaisan bla. Bumbuchamp pero ti di la kuno magpakampante gid motong gid mention sang natungdan nga under monitoring man gihapon agod nga ti maabalaan, no, kon bala ang mga kaping sinada ang maka-experience man, no, sang sintomas sang African swine fever o kon ASF. Tamo nang kay may leksyon nakita nga daan sang mga nagliligad nga ti ginatos ka mga baboy. Siguro hindi lang magatos may posibilidad naglabot na nga ni 1,000 kag madamo man sa mga kultura naton nga into hog racing ang nagkalaputo nagpamierdihan way gid makabawi sa ila sini iyang investment, no, apisar nga ti may ayuda man from the Department of Agriculture and the last time to sa mga dumduman ko pa may ayuda man from provincial government but just the same may leksyon na kita so hindi na naton pag pahanugutan malikawan naton sarang sini naton nga ma-prevent nga maglapta pa ang African swine fever diriya sa bahin sa probinsya and eventually, no, pailayo lang way tama na pangayo ini may pipila pa man diri mo sa bahin karon sa syudad sang Iloilo nga ginagmay nagasagod sang baboy para man sa ila sini iyang palangabuyan or ila man sini nga ginagamit sa ano sa ila sini nga mapuslan nila kay mabaligyan nila sa palabuton, Bombo Jomar? Amo gani, basta gani kung maghambal kang baboy, iban sulod spinsars ni. Damo na napatapos na. Bumbuchamp. Amo nang isa sa mga ginalantaw man nga ti kung tani nga makabulig-bulig sa ila. Ang ining mga baboy ti ang masubo-subo lang na once kun igoon na sang
ASF kon African swine fever bumutsam. So mo pagid niyo magluwas sina tiyan mo ning challenge pagid karon sa bahin karon sa parte probinsya man ang backyard slaughter. Sa aton siling makbombo kay malamod ako man ang diferensyanay mo once kun umagi siya sa slaughterhouse kun ibangged kumpara nga way nag-agi. Bumbutsam kay ti isa man na sa ginalantaw sini karon nga posible makahimo no maglapta ang kaso sa ning ASF na nga once kun ang pag-iyaw sinapagi dira sa unhan labi likod puloy-an hindi na mag-agi sa slaughterhouse kay tanan gagi kuno sa slaughterhouse niya gina monitor ina no gina check ina kun bala may sintomas ang ASF o kun positibo sa ASF. Bumbutsam tiyan mo nang isa sa challenge man karon sa parte probinsya kung paano ini siya ma-monitor no kag matap na ang amo sina nga bulaton kay kung lang tawo mo medyo barato dang baligyanay sa mga kilid-kilid kumpara sa mga merkado tiyan mo na galing ang kung ano nga mga insurance sina no nga makapamatuod nga ina siya ang safe no sa pagkaon kag way sang sintomas karon sang African swine fever bumbutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Ti ining African swine fever, makalalaton ini, kag makamamatay sa aton sining mga kabombo, no? Way pangadaan sang bakuna, para sa sining nasambitan sa karon nga balatian. Kag kung may iguon ini siya, why lamang ini siya nagaigo sa isa, kunti sarang ining ma-wipe out ang bilog sining populasyon sa isa abi ka hog raiser sa aton sining karon nga mga kabumbo. That is why labing importante ang mga biosecurity, ang mga prevention agod nga malikawan ta ang paggalapta sang African swine fever. Kung may simptomas man, gilayon nga magpabalo sa Provincial Vet Office agud nga matagan sa nagakigo siniya nga pagtamod kag mayara sang mga measures nga sarang mahimo ipatuman agud indi na ini maglapta. Impunto las 2 na standby na sa aton sining mga kabombo sa pagsunod sa programa kahapon lamang. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini mo lang mo ang kurman, Bombot Shama Blanco over, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 28 to July 4, 2026. Ang Hulyo 3, amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga mga baton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hulyo 3, 2026, magasugod alas 5:30 sa hapon. Magabalik sila this weekend to give you one great and entertaining show sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band. Magasugod alas 6 ng gabi sa Hulyo 4, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plus Wala di Iloilo. Sa Hulyo 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino
ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya.
Kung nagabiyahe, dala ang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa Friday edition sang kahapon lamang program. It's the 3rd of July, 2026. May mga plano na kamo, din ka mamakadto buwan. So wow, super excited na ang iban, but I just hope sa inyong mga itineraries naka-include gidira ang pag-spend time, bisan 30 minutes or 1 hour para makapanumdum kung anong inyong i-share para diri sa kahapon lamang program. So you can email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga istorya and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Niningyela sang Concepcion. See you tomorrow diri sa estasyon sang Bombo before 2 p.m. Ma'am, kabay-ari ka na diri and hindi ka gid magalipat sa pagpa-xerox ang imo nga ID, duha lang ka kopya. Salamat gid. Ari na si Regine Talk para sa aton ang bahanon sa sining nga hapon. Mahal ka nang mahal ko. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang ulan. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko.
isa pang pagkakataon. Isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Hinggil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa akin, sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Bakit ba humanap ng iba? Bigay ko man lahat sa'yo. Ano bang meron siya na wala ako? Bakit ba iniwan mag-isa? Nagdurugo ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumuka na akong tanga. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ka. Sa'yo bagong minamahal. Regine Talk, mahal ka ng mahal ko. So congratulations! 15 minutes after 2 o'clock, let's go straight sa pagbasa sa ating mga istorya para sa siningang hapon ng makarami tayo. Here's a story coming from Lola Imon, sang Estancia, Guimaras. Dear Inday Regine. Una sa tanan, maayong adlaw dira sa inyo sa Bombo. Ako si Lolo mo Imon, nga taga or diri nagapuyo sa Barangay Estancia. Ini nga kasaysayan ang akon ipasakop dira sa inyo, nahanungod dinhi sa akong ginikanan sa kay nanay kag kay tatay. Sang una nga panahon, ang pag-asawahay sang tawo paagi lang sa pagpatigayon sa mga ginikanan. Kay komo nga maayo nga mga erehensya, ganigin patigayon sa mga kamalaman si nanay, nagapangidaron sa 16 anyos, kag si tatay, nagapangidaron 24 anyos. Si nanay, wala sang gusto sa kay tatay, kay si tatay, isa ka bulag, sa iya isa ka mata. Sa iya pagkabulag, nagikan o kunang rason, bangod nga gintipdas siya. Si tatay maambong man nga pagkalalaki, kag si nanay, magayon man nga pagkababae. Si nanay, nagainti gid sa kay tatay, pero natigayon gid nga mapilitan sa pagpakasal kay tatay. Ginkasal sila sang 1943. Kay ang amon barangay, malayo sa Banwa, ang imong alakton, mga 14 kilometros ay abaw. Sumasadya ang ilang nga kasal, kay ang pari nagapamangkot sa kalaslon. Una ginmangkot si tatay. Ang ngalan gali ni tatay, si Frederico. Ang hambal sang pari, Frederico. Ginabaton mo bala nga mangin asawa si Angeles, kay Angeles amo na ang ngalan ni nanay. Ang sabat ni tatay,
Hoo padre, ginabaton ko nga mangin asawa si Angeles. Ang masadya, kay sinanay naman ang ipamangkot sang pari. Angeles, ginabaton mo bala si Frederico nga imo mangin bana? Ang sabat ni Angeles, wara. Nagtinanga-tanga ang mga tao, kasi pamangkot sang pari, wara ang sabat ni Angeles. Si nanay, ginakusi sa mga malam sa likod sa buli, kag sa hawak, kag ginasingganan, nga sabtas ang hoo. Si nanay hindi kaagwanta sang kusi, nagsabat na lang, nga hoo padre. Pagbutang sa ila sang aras, ginalugaan ni nanay ang iyang kamot, para mahulog ang aras, agud nga magbulagay sila kuno. Pero, ginapigara ni tatay nga hindi mahulog ang aras. Hasta nga natapos ang kasal. Ang masadya karon, sa ilang nga pagpauli, nagalinagsanay sila sa dalan, kay ang ilang nga trahe ginislan nila sa ilang nga pagpauli, kag sa malapit lang sa balay, amo ang pag-ilis nila sang ilang nga trahe kag barong. Pagabot sa balay, masadya kay madamo ang tawo. Sang hapon na, ang mga tawo nag-uli na, kag si nanay nadula. Ginsagap nila hasta sang gabi, wala nila makita si nanay. Si tatay nakapangako nga kung makita si nanay, hindi siya magtawag sa ngalan ni nanay. Sang kaagahon, si nanay na ginayhinay sa pagpauli. Nakita siya ni nanay niya. Ginpasaka kagin istorya nga batuno na lang si tatay kay nakasal na sila. Sang 1944, amo ang akon nga pagkatawo. Bulan sa Oktubre, kay atong mga panahon, tiyempo hapon pa. Sang 1945, bulan sang Marso, amurunto ang tawag nga Liberation of Panay. Nagapangidaron ako sang 5 ka bulan sa adto nga panahon, daw malinong naman, pero ang mga tawo nagabantay gyapon kun oras ang kagabihon. Kaya wala sila nagasalig nga matawhay na. Sa isa kagabi, malinong na ang kagabihon. Si nanay kag si tatay nagapuyo sa ila kamalig. Si tatay nagasinabad kay nanay. Ginuripat ni nanay si tatay sa hita. Dugay kang pagbuyan. Nagsinggit si tatay, aragay. Ang mga tawo napuhag, kag nagpinalagyo sa ila gina-evacuitan sa may sapa. Si tatay ginpukaw nila, kag palagyohon, kag ginsingganan nga malagyo na, kay may tawo nga nadakpan sa hapon nga nagasinggit aragoy. Wag sila kabalo, nga nagsinggit amo si tatay. Si tatay nalagyo man. Kaya yung isa sa ila, nalimtan na ang isaya kabata sa pagpalagyo. Wala yan madala, ganigin balik niya kagkuhapon. Tita Regine, utdon talang anay, diri lang anay kutob. Sa masunod naman ng iyang kasugpon. Ay tagpadala, si Lolo Moimon, nga taga Guimaras. Kasadya, magalis ang love story ni nanay kag ni tatay mulo. Ang wara na pilitan nga mangin huo. Kung padalman tapagid mangin heed. Pero ang wara nangin huo. Kundi nahimo gid si Lolo Imon. I am excited kung ano ang kasugpon sa sininga istorya mo. Lolo Imon, salamat gid, and I'll be looking forward to reading the continuation of your story. Thank you sa mga pag-share diri sa kahapon lamang program. 2:21 ang atong oras sa atong pagbalik. We have something from Lolo Dencio. This is Tita Regine and this is KLP. Magabalik kita. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin, pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot wonder na lutawid sarsaya. Ang sarsaya
saya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sasayaw, may sarap at may saya. Kapit ang sarap, kapit ang saya. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit. Masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pag-flush o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imo palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bis. And here we go with the story of Lolo Dancio, Dear Inday Regine. Maayong hapon sa imo, ako sa tanan nga tagpalamati sa imo programa kahapon lamang. Ini nga akong istorya, parte sa akon sang una barkada, tawgon ta kay Hana. Halin sang gamay pa kami, magkabarkada kami. Madamo ini sila nga mag-utod, pigado ang ila pangabuhi. Sang pagdalaga niya, nagupod siya sa Iatiya pa Manila. Nakaobra siya sa Marikina, sa pabrikahan sa sapatos. Nalipay siya nga nakaobra siya. Mga isa ka tuig siya, nagapadala siya kwarta sa iya nanay
paagi sa akon, kay gaobra na ako sa barko. Isa ka bulan, nagpauli siya sa Iloilo kay napatay ang iyang nanay. Pagkatapos lubong, nagbalik siya sa Marikina, pero masinulubon nga nanugid sa akon nga wala na siya ginbaton. Naluoy ako sa iya, kay nagatulo ang iya luha. Sabat ko, pangita ka lang sang ibang nga obra. Gikapitalan siya sang iyang tiya, nagbulubaligya siya sa sidewalk, sa Quiapo, sa sigarilyo, chiclet, chicharon, kag iban pa. Do nag-ayo ang iya negosyo. Nag-arkila siya sa isa ka kwarto sa De La Fe Street, Quiapo. Sang ulihi, may isa ka Chino, medyo maedad na. Nagamaestro sa isa ka universidad, kag damo negosyo sa Manila, laban printing press. Suno sa iya istorya sa akon, naluyag ang incheck sa iya. Isa ka bes, nagsimba ako sa Quiapo, naghapit ako sa iya, natabuan, ara ang incheck. Inday, medyo may edad. Ginpakilala niya ako, do kabuot. Gulpi lang siya nagwa sa ila kwarto. Namangkot ako kay Hana, nga gulpi lang siya naghalin. Basi naakig siya, nga ari ako. Wala, mabakal siya sang aton panyapon. Siling ni Hana. Ti, siling ko nga wala siya gahambat. Sabat ni Hana, balaan mo, may sakit na siya sa tutunlan. May aparato na sa iya tutunlan nga ginatumok antes siya maghambal. Dugay-dugay nag-abot siya. Damo ang iya dala nga pagkaon. Halos pansit kag tinapay, wala kanon. Tapos may yindaho siya nga puyo sa akon. Namangkot ako, ano ini? Sabat niya, pamahawa sa barko. Nagproblema ka pa. Salamat ang hambal ko. Ginbukad ko 3 kaputosang matsyang, dako nga siopaw, hotdog nga dako katama, kag tikoy. Naghambal ako, kadamo gid sini, hindi ko maubos. Nagsenyas lang siya sa akon, inday. Nag-live-in sila. Sang ulihi, nagbusong siya. Didto nagsugod ang paglagas sa ila sang asawa sang inche. Pagsaylo nila sa isa ka apartment nga tama kataas, sa ikaano nga panalgan, madugay nga wala ako makabisita. Isa ka bes, nagbisita ako sa iya, may dala ako nga apple guava. Nalipay siya. Naghambal siya sa akon, nga nagabusong siya. Naghambal siya sa akon, nga hulugon niya. Kay base ko no, akigan siya sang tiya, kag nahuya siya sa iya mga utod. Sabat ko, hindi, sala mo ina sa Diyos. Buhia. Manggarano ng tatay sina, may bos damlag na siya. Sakdaguna sang iya tatay. Sa mabalan sang asawa, ginhanting siya liwat. Amo ato ginsaylo siya sa isa ka mataas ng apartment. Ginsustentuhan na siya sang incheck. Isa ka simana, nakakadto ako sa iya. Hambal ko sa iya. Buhay donya ka ba? Kadamo sang iya nga groceries, Tita Regine? So ang ibang ginpadala sa akon para sa iya pamilya. Nanugid siya sa akon, nga siya lang kuno ang ginalibak sa mga katupad niya. Suplada kuno ako, nga kirida lang, siling niya. Sabat ko, hindi pa sa paka. Nahisa lang sila. Sabat niya, to hindi ako kapaumod. Ang isa ginlampusan ko siya sang dustpan. Nagdumugay kami. Ginkuha ako ang espading kag masinggit. Sino pa dira ang malaba dila kay utdon ko. Wala ako diri magpangayaw para magpaihaw. Kamo ang ihawon ko. Sabat ko, kabusong ka, maulugan ka gani ha. Hindi pagsapak ka kay matakana sila pila ka adlaw. Abi mo, Inday Regine, antes ka mag-agi, pakadto sa iya apartment, damo ang maagyan mo nga mga adik. Puro baho sa marihuana ang mapanimahuan mo. Pero wala man ako ginaano, kay kabayan kuno ako nila. Pagkadto ko sa iya, nagbata siya, isa ka babae. Naghibi siya nga nag-iistorya sa akon,
Kay ang bata niya, wala gid sang pamilya nga nagduaw sa iya. Nagpasalamat siya sa akon kay may nagabisita sa iya. Pila ka tuig, napatay ang asawa sang incheck. Amo ato, wala nagapauli ang incheck sa ila balay. Didto na siya nagapuyo kay Hana. Sa mabalaan sang kabataan sang incheck, gingkadtuan siya kagambalon nga didto na sila maestar sa ila balay. Suno sang istorya sa akon, palangga man siya sang kabataan sang incheck, kag nakita man nila ang pag-atipan sang ila tatay. Ginpa-eskwela ang iya bata sa eskwelahan sa mga incheck. Pila ka tuig, napatay ang iya bana nga incheck. Ginatagan siya sang palangabuhian sang kabataan. Ginhatag sa iya ang isa ka printing press. Naghalin siya sa balay sang incheck. Nag-arkila siya balay sa tayuman. Nakatapos ang iya bata sa pagka-nurse, pero wala siya ginsapak sang iya bata kay kirida lang kuno ang iya nanay. Ginkahuya niya. Kay hindi siya kahibalo magdala sang printing press, naputo. Ang kwarta nga nabilin sa iya, ginegosyo niya sa kaan, 5-6. Damo ang wala nakabayad sa iya. Nagmasakit siya sa Alzheimer's, pero may galakat nga wala kakaon, kag ginapangita niya ang nag-utang sa iya. Sa mulihi, nadalman siya. Ginsugat siya sang ihinablos, balik sa Iloilo. Sandiri na siya sa Iloilo, ginduaw ko siya. Nagambal siya sa akon, kilala mo ako? Sabat ko, oo permi ako dito sa inyo sa Quiapo. Sabat sa akon, updi ako, patayuman, kay manukot ako sa nag-utang sa akon. Sabat ko, Iloilo na ini. Inday, pila ka bulan, napatay siya. Ida Regine, isira ko na ang istorya ni Hana. Salamat sa pagbasa mo and God bless you. Ang tagsulat, Lolo Dencio. Kasayang man, no? Kagkanugon man, nga ti siya gani. Ginbalikid ka ginbatiti niya gidang iya nga anak. Well, siguro sa bahin sang anak nagpangibabaw ang insecurities, ang huya, basi kadamo sa mga istorya nga nagakalabot sa iya nga hindi man amo. Pero di ba napatay man tong asawa sang incheck, tapos sila na nga duwa ang nag-upod, wala na ugaling. Why sila makasal? So siguro sa panulukan sang bata, though hindi gito yaman nami. But anyway, salamat gid sa imo gin-share sa amon sa sininga hapon, Lolo Dencio. I hope your condition is getting okay. Kag salamat sa padayon nga pagsulat diri sa kahapon lamang program. Magapadayon kita sa pagdulong sa inyo sa iban pa nga mga istorya. Ang aton nga oras, it's 2:35. Magapanumbalik ang KLP, kaopen ninyo si Tita Regine. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho.
Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro. Next story is from Toto, sang 3rd District. Dear Tita Regine. Una sa tanan, madamo gid nga maayong adlaw sa imo, Tita Regine. Kay sa tanan nga staff sang DYFM Bomboradyo Iloilo na binagid sa kahapon lamang. Halin diri sa United States of America, permigid ako nagapamati sa inyo nga programa. Kada istorya nga inyo ginapaabot, daw nagatandog gid sa akong tagipusoon. Amo nga nakaangkon man ako sang kaisog nga ipaabot ang akong kaugalingon nga sugilanon. Tita Regine, before you start reading my letter, I want to say sorry because it is quite long. Please read it until the end if you have time. I poured my heart into every word I wrote. If there are parts that seem lacking, please understand that I simply wanted to express my true feelings. Thank you for taking the time to read my letter. It truly means a lot to me. Tawag lang ako sa ngalan nga Toto sang 3rd District. Ari diri ang ako nga real name for your eyes only. Subong 31 anyos na ako kag isa na ka-certified abogado diri sa United States of America. Pero bisan ano pa ang ako naabot sa kabuhi, may isa ka kasakit nga wala gid sang adlaw nga nadula sa akon hunahuna. Daw kahapon lang gihapon ang tanan. Nagasugod din sang 7 anyos pa lang ako. Hasta subong, hindi ko gid makalimtan ang tagsa kakasakit kag pagsulay nga ako naagihan. Kada adlaw, nagabalik-balik ini sa akon pamensaron. May mga pila sa tagipusoon nga bisan ang panahon, hindi gid makapahupay sang bugos. Sang bata pa ako, mama's boy gid ako. Si mama ang akon kalibutan. Bisan diin siya magkadto, gusto ko nga kaupod niya ako. Sa iya ako nagabatsyag sang seguridad, paghigugma, kag paglaom. Wala gid ako nagahuna-huna, nga may adlaw nga mabago ang tanan, kag sugdan ko ang pinakabudlay nga bahin sang akon kabuhi. Ang akon kabuhi halin sa kabalaka, padulong sa paglaom. Ang mahambal ko, Tita Regine, ang nanay, amo ang isa sa pinaka-importante nga tawo sa kalibutan. Wala sang may makasukot o kon makabayad sang iya gugma, pag-antos kag sakripisyo para sa iya mga kabataan. Ang tanan nga iya ginahimo, halin sang una kita nga yara pa sa iya tiyan, tubtub nga magdako kita, puro gugma kag pag-atipan. Sang buhi pang ako nanay, hindi ko ginmalipatan ang iya mga pulong sa akon. Nagsiling siya, anak, tudloan mo ang imo kaugalingon nga mangin mabakod. Kung magabot ang adlaw nga mawala ako, wala na sang iban nga makabulig sa imo, kundi ang imo kaugalingon, kag ang Ginoo nga permi gabay sa imo. Subo nga wala na siya, nasabtan ko gid ang kahulugan sang iya mga pulong. Masakit ang kabuhi nga wala na ang akon nanay, pero ang iya gugma kag pagtudlo amo ang akon kusog sa kada adlaw. Wala na sang iban nga nagatindog para sa akon, kundi ang akon kaugalingon kag ang Ginoo nga wala gid nagbiya. Sa tanan nga kabataan nga pareho sa akon nga nagdako nga wala sang ginikanan o kun wala sang nagaalalay, hindi ka mo magdulula sang paglaom. Bisan ano kabudlay sang kabuhi, padayon lang sa pagtuon,
pagpangabudlay kag pagpangamuyo. Ang edukasyon amo ang isa sa pinakamabaskog nga liabe para mabag-o ang inyong kabuhi kag matuman ang inyong mga handom. Ang kasakit hindi permanente. Ang kabudlayan hindi katapusan sang istorya. Kung may pagtuo ka sa Ginoo, may pagpangabudlay kag determinasyon, may adlaw gid nga mabayran ang tanan ninyo nga luha kag sakripisyo. A mother's love and sacrifice can never be repaid. Even when she is gone, her words continue to guide us through life. Never lose hope because every hardship is preparing you for a brighter future. Believe in yourself, trust God, work hard, finish your education, and one day, your dreams will come true. Tita Regine, nabuhi gid ako sa kabudlayan sang kabuhi. Ang amon barangay sa Haniway, layo gid sa Banwa, kagyara pa sa kabukiran. Didto ako nagtubo nga puno sa mga pagsulay kag kasakit. Apang bisan ano kabudlay ang akon ginagyan, wala gid ako nagpadala sa kapigaduhon. I held on to one dream, to finish my education and someday change our lives. Sa tuig 2000, nagsugod ako eskwela sa elementarya. Mahilig gid ako magtuon, bisan wala ako balon nga kwarta, kag wala man baon nga pagkaon. Sa akon, hindi importante ang may baon. Ang importante, makasulod lang ako sa eskwelahan kag may matun-an. Ginabatas ko ang gutom, tubtub makapauli sa balay. Pagabot ko sa balay, wala pagid sang pahuway, nagsag-ob ako sang tubig, halin sa bubon, agud may magamit kami sa pagluto. Kasagaran nga sudan namon, amo lang ang linaga nga saging, linaga nga palawan o kuntaro, o bisan ano nga pwede makaon. Kung wala gid sang bugas, amo na lang na ang amon nga pagkaon. Kung may bugas man kami, tungod lang kay ang akon magurang, makapanggarab sang palay sa akong tiyo bilang bayad sa iya obra. Bayohon namon ini sa lusong antes maluto. May mga tion nga asin lang gid ang sudan namon. Pero bisan asin lang, mapasalamaton kami ara kami makaon. We learned to be grateful even for the smallest blessings because we knew what it meant to have nothing. Kung gabi kagutom na gid ako, naghambal ako sa ako nanay. Nanay, gutom na gid ako. Ang sabat niya sa akon, puno sang kasakit. Agwan tahalang anay anak, basi kung magsanag na, maglaga kita sang palawan para pamahaw. Hindi mo pag-isipang imo tatay, kay wala siya nagabalikid para sa aton. Bata pa lang ako, nasakita na ako, nga wala ako sang tatay, nga permi nagaupod sa amon. Kung makita ko man siya, isa lang kaadlaw, kag madula naman siya. Wala ako kabalo, kundi siya nagakadto. Dawala gid ako kahigayunan, nga mabatyagan ang gugma sang isa ka amay. May isa pagid ka makahalinugyaw nga hitabo sa akong kabuhi. Sa October 10, 1999, may Bagyo Pipang. Ang atop sa amon balay nga kugo, nagtulo gid. Kinatabunan lang ako ni nanay sang plastik, agud hindi ako mabasa, samtang nagakatulog. Pagbugtaw ko sang aga, wala na ang isa ka dingding sang amon balay. Ang akon magulang nga lalaki, aga pa lang nag-obra na liwat sang dingding. Sa sinangation, nagpamangkot ako sa akon kaugalingon. Tubtubsan o pa kami mag-antos sa amusini nga kabuhi. Apang, wala ako gintugutan nga mapierdi ako sang kapigaduhon. Sa October 2005, may isa ka tawo nga nagpakita sang dako nga kabuhi kag gugma sa akon. Kinsiling niya nga siya ang magabulig sa akon agud makapadayon sa high school. To isa gidini ka-answered prayer nga wala ko ginapaabot. Sa Disyembre 28 tuig 2005, nagsulod ako sa tultugan sang Banwa.
Sa Disyembre 29, nagparada kami kag drummer ako. Malipayon gid ako kay sa unang ation na batyagan ko nga may nagasuporta sa akon. Dawala ako mapati nga may mga tawo nga handa magbulig sa akon bisan hindi nila ako kadugo. Sang Marso 28 tuig 2006, nagtapos ako sa elementarya. Isa gid na kadakong kadalagan para sa akon kag sa akon nanay. Sang aga sang Marso 29, nagpaalam ako sa akon nanay. Haba ko nay, mahalin na ako. Makadto na ako sa Banwa ka Maasin. Kay dito na ako mag-eskwela sa Banwa sa Maasin. Naghibi si nanay kag nagsiling. Anak, malayo ka na sa akon. May sakit pagid ako. Naghibi man ako pero nagsabat ako. Nay, gusto ko gid makatapos ang pag-eskwela. Kung diri lang ako, hindi kita makaahon sa kapigaduhon. Mabudlay ang pagbiya sa ako nanay, pero kabalo ako nga kinahanglan ko inihimuon para sa amon palaaboton. Pag-abot ko sa balay, sa Banwa sa Maasin, mainito nila ako nga ginbaton. Gintratar nila ako nga daw kabahin sang ila pamilya. Sila ang nagkuha sang akon mga papeles kag nagpa-enroll sa akon sa high school. Apang hindi man sayon ang kabuhi didto. Kung wala klase, damo ako sang obra sa balay. Gapakaon ako sang baboy kag mga manok. Nagapanilhig kag nagalimpyo ako sang balay. Ako man ang nagaluto sang pagkaon. Nagapangahoy ako antes kag pagkatapos sang panyaga. Pag-abot ko halin sa pagpangahoy, nagalaba pa ako sang ilang mga bayo kag ginatupi ini pagkatapos mamala. Every day was filled with responsibilities. I was a student, but I also worked hard to earn the opportunity that was given to me. I never complained because I knew that every sacrifice was leading me closer to my dream. Madamo nga gabi, nga kapoy na gid ako, pero wala gid ako naghunong sa pagdamgo. Ang tanan nga kasakit, gutom, kakapoy, kag pag-antos, amo ang nagtudlo sa akon nga mangin mabaskog. Subong, kung balikan ko ang tanan nga ako naagyan, wala ako sang kasuko sa kabuhi. Ang tanan nga pagsulay, naghimo sa akon nga mangin mas mapisan, mas mapinadayunon, kag mas mapasalamaton. I learned that poverty does not define a person's future. What defines us is our courage to keep moving forward, our faith in God, and our willingness to work hard despite every hardship. Bisan wala ako nagtubo nga may kompleto nga pamilya, wala ako nagundang sa pagtuo nga may maayo nga plano ang Ginoo para sa akon. Ang akon kabuhi, isa ka pa matuod, nga bisan ano kabudlay ang imo ginhalinan, mahimo ka gihapon magdamgo kag magpadayon. Sa tanan nga bata nga nagaanto subong, pareho sang akon sang una. Gusto ko magsiling, hindi ka mo magundang o kung maguntat. Ang kapigaduhon, temporaryo lang. Ang edukasyon kag paglaom, amo ang dalan padulong sa mas matahom nga palaabuton. January 7, 2007, antes ang lubong ni nanay, natulugan ako sa sobrang kakapoy. Nabatian ko nga may nagsiling sa akon utod. Sinuna ang nagatulog. Nagsabat ang magurang ko. Si Agot. Dayon nagsiling si Father. Kuha ka gasolina, tutdanta. Dasig ako bangon, kag nagdalagan, pakad sa likod sa balay. Didto na lang ako nga naghibi. Wala gid sa bisan sino nga nagsaway sa iya. Wala gid sa nagdepensa sa akon. That was the moment I realized I was alone. Though lain ako sa ila. Though wala gid ako sang lugar sa pamilya. Wala gid ako sang kakampi. Kinabukasan, naghalin ako sa balay, kag nagkadto sa akon mga tiyo,
puno sang kasubo. Sang hapon, nagbalik ako sa balay, kay damo na ang tawo. Nagsiling ang akon utod. Abata si tatay, wala pa, lasing na siya. Dito nagkadto ako, kana, pagkita na sa akon, hambal na, hindi kita bata, pauli ka doon. O Tita Regine, nahuya gid ako sa mga tao. Parang lukdo ko ang langit. Hamba ko sa akong kaugalingon, mayad siguro, mapatay na lang ako subong. Pero sa tanan nga ako naagihan, wala gid ako nagpabaya sa akon pagtuo sa Dios. Bisan pila ka beses nga nadulaan ako sang paglaom, ang Ginoo amo gihapon ang naghatag sa akon sang kusog agud nga magpadayon. And speaking of pagpadayon, balikan naton diri ang sulat sa aton ni Toto sang Haniway. Magabalikan kay LP sa gihapon ka open niyo si Tita Regine. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporter sang saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety. Padayon ang taon sa lahat ni Toto. So Tita Regine, bisan pila ka beses nga nadulaan ako sang paglaom, ang Ginoo amo gihapon ang naghatag sa akon sang kusog, agud magpadayon. My childhood was filled with pain, loss, and loneliness, but I refused to let my suffering define my future. Every tear became my strength. Every scar became a reminder that God was carrying me through the darkest days of my life. Today, I continue to move forward, not because life was easy, but because I never stopped believing that God had a purpose for all my pain. Ang akon kabuhi, isa ka istorya sang kasakit, paglaom, kag pagpangabudlay, Tita Regine. May mga panumduman sa kabuhi, nga bisan pila na katuig ang nagligad, daw kahapon lang gihapon ang kasakit. Apang ang sabat nga nabatian ko, amo ang mga pulong nga wala gid malipati. Hindi niya ako bata. Sa sina nga tion, do naguba ang akon kalibutan. Do ang langit mismo ang nagbagsak sa akon. Nagtalikod ako nga wala sang mahimo, kundi maghibi kag magpauli nga puno sang kasubo. Sang gabi, nagabot ang mga utod ni nanay kag ang akon mga tiyo. Nagpakitluoy ako sa ila nga pagkatapos ang lubong ni nanay, mabalik ako sa maasin, agud makapadayon sa akon pag-eskwela. Naghambal sila. Tapuson ta lang ang lubong, pagkatapos makabalik ka. Apang sa tungas ang gabi, naglain naman ang sitwasyon. Ang akon father, wala nagapamati sa mga nagasaway sa iya. Samtang ang tanan nagapaninguha, nga mapatawhay ang gabi, ako nagapadayon nga nagahibi. Ang mga utod ni nanay nagsaling sa iya. Agwanta na, nagaiyak na ang bata, kung hindi ka magpati, mapuli na lang kami. Isa-isagid sila nga nagpauli. Sa adlaw sa lubong ni nanay, wala na gid sang pamilya nga nagpabilin. Bugos nga adlaw nagulan,
Do ang kalangitan mismo nagahilibi kaupod namon. Pagkatapos ng lubong, nagbalik ako sa maasin. Wala na ako nagpauli sa balay, nga amo ang katapusan ng lugar, nga nakita ko si nanay nga buhi. Ang akon pagbalik dito, kutob na lang gid sa iya lubong. Mga kabombo, diri kita magapo sa istorya ni Toto sang Haniway. Of course, wala pa ini natapos because 30 pages ang iyang ginpadala diri sa aton to. Amat-amaton ta lang niya. We cannot finish this even in 3 days. But we will try. Anyway, sa inyo man nga mga istorya dira, nga pwede gid nga ma-share diri sa Kahapon Lamang program, feel free anytime nga mag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you write your stories and then you send sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa kay Crying Mother dira, basi next Friday kita makabasa sa imong story. I know that you would always understand. Mga kabomba, magasunod na ang mga dramas every afternoon tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Nangyelas ang Concepcion, see you tomorrow for your interview. And to those nga nagsulat, kinabasa nato ng mga istorya this week, bantay gid kamo sa aton announcement who is our next winner. Kay kadamo sa mga manami ang mga istorya nga ato nabasa sa sininga semana. Magabalikay kita tomorrow sa gihapon ininyo nga alagad. Si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.